sa radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number one! Sa radyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Sa tagsa ka sakripisyo nga ginabuhat ko, mas nagadugang ang ginaangkon ko nga mahika. Amo gani nga ginpili ko nga magkadto diri sa mainit kag mahigko nga pungsod nga ini. Tungod na kahibalo ako nga bisan ano ang buhaton ko sa mga Indio nga nagaistar diri. Wala sang bisan isa nga magreklamo. Kasi naman nabing mabato sa isa kakatsila nga kasubong ko nga may mataas nga posisyon sa simbahan? O ano? Nahangpan mo bala ang gusto ko nga ipaabot sa imo? Nakahangop ako. Ang mga huping nga lalaki, ginhimo niya nga sakripisyo sa ritual nga ginabuhat niya. Kag sigurado nga ang halos tanan sa ila patay na. Kag kung hindi ko pag-isugid sa iyang gusto niya nga mahibalaan, matabo man kay Sanita ang natabo sa mga lalaki nga ato. Kag amo inang rason kung nga ang gindala niya si Sanita diri. Tungod wala nag-epektong paglatigo niya, kag ang pagbuno sang takir sa butkon ko, gamito niya si Sanita. Agud manugid ako sang gusto niya nga mahibalaan. Kinbutong niyang buhok ni Sanita. Kag ginataya sa dughan sini, ang ginauyatan niya nga dagger. O ano? Anong desisyon mo? Tugtan mo lang bala nga mapatay sa atubang mo ang inosente nga dalagita nga ini? O kon, mangin mabuot ka, kag isugid na lang sa akon ang matuod. Maisip ako hasta sa 3, kag dapat antes ako magabot sa 3, mahatag mo ng sabat sa gusto ko. Ba? Kinpataas na niyang dagger. Kaghana ini nga ibuno kay Sanita. Isa. Duha. Tama na! Tama na! Nagapangabay ako! Tama na! Nagdaog ka na. Isugid ko na sa imong tanan nga gusto mo nga mahibalaan. Kani nagapangabay ako. Boy ina si Sanita. Maayo.
Maayo kay naghang panay kita nga duha. Ba? Natumba si Sanita? Kag nadulaan siya sang pangalibutan? Anong ginbuhat mo sa iya? Hindi ka magkabalaka, ginpatulog ko lang siya. Sa biyak sang malain mo nga pagkilala sa akon, may hinambalan ako. Ginsipa niya dalat-tulod si Sanita. Gani nga nagligid ini palayo. Antes ka magsugid, gusto ko ipahibalos sa imo. Nga makahibalo manggiyapon ako kung nagabutig ka. Ginbutangan ko sang may ka ang kaderna nga nagagapos sa imo, kamot kag tiil. Kag sa tion nga maghambal ka sang isa ka tinaga sang kabutigan, magahugot ang paghigot sang kaderna sa imo. Tob-tob nga mautod ang imo mga kamot kag tiil. Kag sa tion nga matabuin na, madiritso sa kasing ni Sanita ang patalong nga ini. Maathag. Oo. Karon, maghambal ka. Mamati ako. Naghalin ako sa palaabuton. Kag nasalapuan ko ang bulong nga kontra sa lumay. Nga ginpainom sang uto ni Natasha kay Leonardo. Paagi sa libro nga ato dito sa kwarto mo. Nabasa ko dito kung ano ang dapat na buhaton. Bisan pa nga nakasulat ato sa lingwahe nga Latin. May aparato ako nga halin sa palaabuton nga nakatranslate sa lingwahe nga mahangpan ko. Gani, nahangpan ko. Kag nahibalaan ko kung diin sa mga botilya dito ang ginapangita ko. Nagbulig ako nga magbalik sa normal ang kabuhi ni Leonardo. Tungod malahalon para sa akon nga magbalikay sila ni Karina. Tungod kung hindi sila magdayunay, dako nga problema ang matabo sa palaabuton. Paano ka nakalambot diri? Ginbuligan ako sa isa ka mabaskog mahikero, agod nga makabalik diri sa nakaligad. Kag masiguro nga mangin maayo ang tanan sa palaabuton nga balikan ko. Kinatulok niya ako. Direkta sa akon mga mata. Maayo. Maalam ka. Naghalin ka gali sa palaabuton? Daw ano ka baskog kaga-eksperto sang mahikiro nga ina. Nga masalangan niya nga magbalik ang isa ka tawo sa nakaligad? Inang wala ko nahibalaan. Sino ang ngalan niya? Lothar, apang hindi ako sigurado kung amo gid inang matuod niya nga ngalan. Ginbuligan ka niya nga makabalik sa nakaligad? Apang wala niya ginhatag ang matuod niya nga ngalan? Tungod hindi libreng pagbulig niya sa akon. Oh, ano ang buot mo, silingon? Kabaylos ang pagbulig niya sa akon. Among pagdala sa iya sang isa ka bagay nga ara sa amon pamilya. Ginatos katuig nang nakaligad. Interesante. Nga hindi naton pagsuguran nga hambalan ang bahin sa palaabuton nga ginhalinan mo. Sige.
makadalayaw ang mga bagay nga ginhambal mo sa akon bahin sa palaabuton. Isa ka kalibutan nga madamo sang posibilidad. Sugiri ako, paano ka makabalik sa palaabuton? Buwas sa tungang gabi, mabukas ang isa kalulutsan nga magadala sa akon pabalik sa palaabuton. Matuod? Damay buot silingon ang yuhom niya. Kag magwa lang ang amo nga lulutsan kung sa diin ako nahamtang. Kag mahimo ba lang nga makalusot ang bisan sino sa among nga lulutsan? Oo, Ano? ang bisan sino nga malapit sa nahamtangan ko, sa tion nga magbukas ang lulutsan, mahimo nga makasulod. Amo gali. O sino magunahuna? Nga isa ka matahom nga kapalaran ang ihatag mo sa akon. Basi pa lang. Basi pa lang paagi sini. Mapatawad ko ikaw sa pagsulod sa balay ko nga wala sang pahanugot. Sa pagpahilabot sang ako mga gamit kag pagpalaom sa akon nga isa ka kalalaki. Ang buot mo silingon. Maupod ka sa akon pabalik sa palaabuton? Hoo. Maupod ako. Sa banta mo, pagsulod naton sa lulutsan, manginbilanggo mo gihapon ako? Hindi na kinahanglan pa nga paminsaron mo ang jutay nga bagay ngay na. Tungod subong pa lang, nagpaminsan ako sa paagi kon paano ka makapabilin nga nahigot sa akon. Balikan ko ikaw diri buwas, ha? Kag kung mangin maayong adlaw ko, basi ko mapinsaran ko nga dalan ka sa pagkaon kag mainom. Kinpalapitan niya si Sanita. Kinguyod niyang lawas ni Sanita pagwa diri. Ang buang nga pare. Kung nakahibalo lang ako nga mahimo ko siya nga magganyat sa matahom nga kabuhi sa palaabuton, kung tani, wala na ako nakaangkon sa kasakitan. Kag sa tion nga mabuyan ako diri ni Silvano, tinguhaon ko gid nga makakuha sa iya dugo. Bisan pa nga kagton ko ang iya dulunggan, tub-tub nga makakas ini. Kinahanglan nga masiguro ko lang nga pagsulod niya sa portal, matrap siya sa hindi mahibalaan nga timeline kag malayo sa akon. Labaw sa tanan, malayo sa ila ni Leonardo, Karina kag Ramoncito. Sa sinha, hindi siya makahimo sang kalainan sa ilang nga tatlo. Siguruhon kong magmadinalagon kag makahalin diri nga buhi kag makapauli sa balay. Doon nagbatsyag ako sang katuyo. Ang maayo pa, tinguhaon ko nga makatulog, anay. Natulugan matuod ako. Kag nakahibalo ako nga malawig, tungod ka mag-ansang lawas ko. Nakabati ako sa mga tikang. Kabay pa nga si Silvano na ina. Para nga makahimo na ako sang plano ko. Nagbukas ng puwertahan. Pakita ko ang nagsulod. Ramoncito? Sarah?
Ramoncito, ano kinabuhat mo diri? Ang wala sang huya nga pare. Bayaran niya ang ginbuhat niya nga ini sa imo. Kulang pang silot nga kamatayon sa ginbuhat niya nga ini. Ramoncito, magpakataway ka. Magpakataway? Nakita mo ba lang kaugalingon mo? Puno ka sang pilas. Pero hindi ka magkabalaka. Buyaan ko ikaw sa bunggid. Kagkuhaon ko ikaw dire. Para mabulong dayon nato ng mga pilas mo. Gindala ko mga gamit mo. Ari man ang yabi. Hindi ako mahimo nga maghalin diri. Ano? Ano lang inapanghambal mo? Anay ka. Kinanglan ko gulianay nga kuhaon ng kadina sa kamot mo kag sa tiil. Matumba ka sa loob ko ikaw. Ramoncito, hindi ka magtapikit sa akon. Kahig ko sa akon katama. Hindi ka may go para sa akin. Kagbisan na putos ka pa siguro sang lunang. Kag kung ano pa nga klase sang higko. Hindi ko gihapon paminsaron nga mahigko ka. Oo na Pero, Ramoncito, hindi gihapon ako mahimo nga maghalin diri. Nga bala nga ginapamilit mo nga magpabilin dire. Kinahanglan niya makahalin ka na dire. Kag mapalantaw sa doktor ang mga pilas mo. Ramoncito, magpamati ka sa akon. May plano ako. Agud nga madula sa banas naton si Silvano. Kag para mahimo ko ang amo nga plano, kinahanglan kong magpagbilin sa kwarto nga ini. Tubtob magtungang gabi. Pero Karon sa gabi, maabring lulutsan nga magadala sa akon pabalik sa palabuton. Kag ang bisan sino, makasulod. magluwas sa imo. Matalang siya sa iya panahon sa palabuton. Kag ang plano mo, nga patalangon siya. Gusto lang paghangop ko? Oo, Ramoncito. Gani kinahanglan ko nga magpabilin diri para mahatagan ina sang katumanan. Isa pa, perpekto man ang duog nga ini sa pag-abri sa lulutsan. Kaysa paagi nga ini, wala sang iban nga inosente nga maaksidente nga higupon pasulod sa lulutsan. Nahangpan ko. Maayo kun amo, Ramoncito. Kag makapaayo nga maghalin ka na diri subunggid. Magabian sa dagarinyos pagtumati ang magabatarong sumpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga Paradyo Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namang nga tagpalamati? Sa simana ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan, nga nagapatawag lang sa ngalan Yaya Lokring. Nagapanuigon na siya sang 79 anyos. Nagatrabaho siya bilang yaya sa isa ka manggaranon nga pamilya. Bugtong lang ang anak sa iya amo, nga hinago lang naton kay Pristine. Palanggagid siya sa iya mga ginikanan, kag nagdako siya nga kung ano ang gusto, ginahatag sa iya. May nubyo siya nga tawgo lang naton kay Jubert. Isa kadlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Pristine, giginpasakop ni Yaya Lokring, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko. I know I will love someone new someday. Gimik? Gusto ko nga maglingaw-lingaw eh. Pristine, sorry kita. Masako ako sa trabaho ko subong eh. Buwas na lang, okay? I'll call you later. Bye. Bye. Do hindi ako makapati siniya. Hindi man siya amo sini sa akon. Wala niya ako ginabalibaran kung ginahagad ko siya. Kung anong gusto ko, ginahatag niya. Apang subong. Ginabalibaran niya ako? Duda ako siniya. Malakat ako. Bantayan kong paggwa niya. Sundon ko siya kung diin siya makadto. Ari na ako sa restaurant sa atubang sang building. Sa tiin, nahamtang ang opisina ni Jubert. Kag makita ako halindiri kung anong buhato niya. 3 katuig na kami nga magnobyo. Kag kilala siya nga chick boy. Apang nagtadlo na siya sang kami na.
Ang sining naglilikat nga inadlaw. May natalupangtan ako nga lain sa iya. Permi na lang siya nag-out of town. Kag kung nag-aupod kami, daw kalayo sang pensar niya. Kag nagaginhawa siya sang madalom. Kag suno sa ka-office mate niya nga ka-vibes ko. May sexy kuno nga babae nga nagakadto sa iya opisina. Kag masami sila nga nagatiner sa sulod sa opisina niya. Kag tagsa kuno nga maglakat ang amo nga babae. Makita kuno kalipay sa nawong ni Jubert. Hindi ka lang magsala nga luiban ako, Jubert. Kay himuon ko gid nga impyerno ang kabuhi mo. Ang binocular sa akon bag. Kuhaon ko. Ari, lantawon ko liwat ang nagakatabo sa atuba nga building. Ba? Hindi. Si Jubert. Ara na siya sa labi. Kag may kaupod siyang kababaye. Pamilyar sa ako ang nawang sini. Kag si Jubert. Palipayin siya. Apa ang babae. Nga amo sila ang tagway niya. Doon napilitan nang siya nga mag-upod kay Jubert. Ato. Nagsakay na sila sa salakyan ni Jubert. Bana mo palang lalaki? Wala kasang labot. May lain siya nga kaupod. Hindi ko siya pagsapakon. Ba? Wala nang salakyan. Nakalakat na sila? Shit! Ano kay kasabad sang lalaki nga ini? Ba? Mister? Madali lang! Miss? Kilala mo ba lang babae nga kaupod sang lalaki nga nagsakay sa salakyan? Bana mo ba lang lalaki? Hindi. I see. Well, bisan kilala ko pa nga mga babae. Hindi ko pag-isugid ang identity niya sa imo. Excuse me. Mister! Madali lang! Please! Sundon ko siya. Mister! Gusto ko lang mahibalaan kung sinong babae nga ato. Palihog! Nagapangabay ako. Boyfriend ko ang lalaki, Boyfriend mo palang gani, gali? Committed siya sa akon, no? Dapat tampad siya sa akon. Dapat. Hindi na ako matingala kung nga nagpangita pa sang iba ng boyfriend mo. Guwapa ka pa naman, Tani. Hindi ko kinahanglan ang sermon mo, no? Palihog! Gusto ko lang mahibalaan ang ngalan sa among nga babae nga kaupod sang boyfriend ko. Amo bala sinang tunos ang nagapangabay? Dira ka na. Ato na siya. Tinbayaan niya ako. Piste! Mapauli na lang ko gani, Salamat kay nakapauli ka na, anak. Good evening, Mami. Nga nga wala mo ginsabat ang panawag namon sa imo. Nabalaka kami ni daddy mo. Alas 11 na sang gabi, apang wala pa nakabalik si daddy mo. Ginkantuan niya ang tanan naton nga mga kilala nga pwede mga kantuan. Tawagan ko na lang gani si Daddy, Kuhaon kong cellphone ko sa bag. Kristen, iha. Sa diin ka bala? Na ako sa balay. Babe, okay ka lang pala?
Okay na ako Pauli na, Dad. Kung ginsabat mo lang kuta na yung panawag namon sa imo. Bye, Dad. Iha, hindi mo na pagsulito ng ginbuhat mo nga ini, ha? Niwala kami sang ideya ni daddy mo. Kundiin ka na. Kag bago ka lang nag-ayos sa masakit mo. Kag nagsiling sa imo ang doktor nga hindi mo pag-abusuhan ang lawas mo. Hindi ka magpakapoy, kag magpulaw. Sa diin ka gidbala nagkanto? Sa opisina ni Jobert, ma'am. Kimpanilagan ko siya Ano? Kag nga ang ginbuhat mo, ina? May kaupo siya nga laing nga babae, ma'am Kag hindi ako gustong hambalan ina subong. Sige, ma'am. Masulod na ako sa kwarto ko. Mapahulam ako sa tubig. Hindi ako magkalindri. Mintras hindi ako magkurog sa katugnaw. Gusto ko nga magmaskit. Gusto ko nga makonsensya si Jobert tungod sa pagpabaya niya sa akon. Kinatugnawan na ako. Nagakurog na ako sa katugnaw. Patsyon ko ng shower. Kag magwa diri sa banyo. Magwa na ako diri. Kristen? Ano na tamo sa imo? Bakit nakakurog ka? Ari sila ni Mami kag Daddy sa kwarto ko. Ano pa lang natabo sa imo? Nga nga nagpahulog ka sa tubig. Ang intercom. Tawagan mo si Lusing. Nadalaan ka niya din sa mainit nga gatas. Kay basi kung ano matabo sa imo. Kay ubo. Kay itong na sa mga bibig mo. Ang naluoy sa akon ama kag amo Ano naman ayhan nga kabuangan ang nagsulod sa ulo ni Inday Pristine? Hamak mo nga kaina. Ginpaupdan siya sang ginikanan niya sa akon. Sang naglisensya siya nga maglakat. Apang pagwa namon sa subdivision. Hinali lang niya nga ginpadulog ang iya sa lakyan. Kag ginpapanaog niya ako. Ginpasakay niya ako sa tricycle. Kagin pabalik diri sa balay. Kagsubong naman, nagpahulom siya sa tubig. Ay nano, patsyon niya sa tugnaw ang lawas niya. Ang cellphone ko. Si Jobert. Siyang nag-text. Makadto siya kuno diri sa balay. Ginkonsensya mo siya siguro. Mahimos ako Mailis ako sang payo. Kinahanglan mangin matahom ako sa panulok niya
sang sa babae nga ato. Sa din gusto mo nga magkadto? Hindi ko makita sa nawong niyang kalipay nga nakita ko. Sang kaupod niyang amo nga babae. Kanugon nga wala na dayon ang masakit ko Ano pa? Wala ako sang isukmat sa iya. Naugot ko Kay feeling ko, do ginatyagaan ang niya ko. Kag ang dala niya nga mga bulak at chocolates. Pamatyag ko. Do pang takop lang niya sa pagluib niya sa akon. Pristine? To hell! Pristine palihog. Hindi ka magsubong sina. Makaisa ko man na ikaw ginbalibaran Amo gani nga rin ako diri subong. Agudupdan ka sa kundin gusto mo nga magkadto. Ginpangabay ko na gani si Marie nga siya lang yung bahala sa opisina para maglawig ang oras nga mahatag ko sa imo subong. Oo na Sa dimla gusto mo nga magkadto. Malantaw na lang kita sang sini. O ano? Nag-enjoy ka sa ginlantaw naton nga movie? Oo naman. Gusto mo lang nga magkaon Wala pa ako ginagutom Ati ko na mo sina. Malibot-libot lang na kita sa mall O kung basi gusto mo nga maghampang sa video games. Sige. Gabi na. Kakalawig sa pag-upod namo ni Jobart. Apang, nga may kulang. Daw lain na nga Jobart ang kaupod ko. Hindi na siya ang Jobart nga ginpakamahal ko. Ari siya matuod sa luyo ko. Apang nagalupad naman ang pensar niya. Kag ginasakitan ako. Well, hari na kita sa inyo. Salamat. Sleep tight I call you up. Hindi ako makatulog. Hindi madula sa pensar ko ang lakat namo ni Jobert kaina. Nasakitan gid ako magpanumtom. Nga akong kaupod niya. Apang ang babae nga atong aras sa kaisipan niya. Ay, buwas, malakat naman ako. Panilagan ko naman siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagid ninyo sa pagpamati.
Ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Pristine nga ginpasakop ni Yaya Rokring kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko. Direksyon Marnie Nungkal. Love someone new someday, Ako gali si Melchor Ligaspi, marketing manager sang isa ka private. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease ukon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable ukon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada
Pilipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. May panahon pa para sa mga babaeng orongkilyo. Sa subong, ikaw kag ako may importante nga dapat, Solbaron. Kag ikaw, makahalin ka na diri. Kag kiputa ang baba mo.
Kung hindi ka maluya ka magdisgrasya ka. Dali na. Mahalin kita diri. Boss ko ato siya sang una. Bakulo niya si Sherwin. Kaging kuha ako ni Sherwin nga magkanta para sa iya club. Malain ina siya. Kagpatod nga madudla si Sherwin sa ginhimo niya sa imo kag sa akon. Dali mapalayo kita diri. Madulog kita sa makadali. Kapoy na gid ako kaayo. Sige. Hindi na kita makita diri. Ano na ayhan ang natabo? Si Sherwin? Ginagapos ang duha katawo? Kag ara? Ginasumbag siya sang akon boss? Hindi! Nakabuhi si Sherwin! Nag-agaw siya sang pusil! Bahala! Gintiro niya ang akon boss! Ara! Nag-agaway naman sila sa pusil! Uy! Ano ina? To sa idubuang si Sherwin! Apang hindi niya maagaw ang pusil! Si Raymond ina! Kagkaupo niya si Jack! Nagasunod man si Rodelia? Dali ka! Mahalin kita dire! Hindi! Si Rodelia! Ang abyan ko! Kinahanglan niya makahibalo siya nga ari ako dire! Hindi! Natumba si Rodelia? Dasan si Jack? Hindi! Rodelia! Jack! Hindi ka magdahon! Basta nakuha ka dire ni Sherwin! Ang abyan ko! Ang abyan ko! Si Rodelia! Si Rodelia! May salamat! Ara ng mga pulis! Jack! Hindi! Wala na siya nagaulag! Jack! Jack! Wala na si Raymond. Dali na. Wala pa maagaw po sila sa kay Sherwin. Si Delia! Oh, Diyos ko! Pati siya gintiro man ni Sherwin! Kantuan ko siya! Rodelia! Rodelia! Ako ini, si Raymond! Oh, Diyos ko! Rodelia! Hindi! Nagapiyong na siya, oh! Rodelia! Rodelia, ako ini! Rodelia! Sige na, mahalin na kita diri. Ara ng mga pulis, oh. Nagasugod na sila sang pagpamangkot. Hindi sila dapat makahibalo nga ari kita diri. Basi ko naumid kita. Hindi! Kinahanglan ako sang abyan ko! Kinahanglan niya ako! Ano ka man naman? Dali na! Saan may panahon pa? Bayi ako! Kinahanglan ako ni Rodelia! Ay! Hindi! Tikwang mo ako? Balik diri! Hoy! Magbalik ka! Rodelia, ako ini, si Martha. Maabot ang ambulansya. Maabot ang bulig para sa imo. Diri! Buligi kami! Maluoy ka mo! Ara, nagapakadto na sila. Rodelia, maluoy ka. Hindi kami pagbayai. Ako kag ang akon anak. Magaling ka diri. Hindi ka mapakita sa iyo. Rodelia, hindi ka magambal sina. Ipangako mo. Ginapangako ko. Hindi na ako magpalit diri. Dali na, dalo na nato siya. Matindog ako. Sherwin? Markado ng baraham. Diin ka man magpanago. Matultulan ko gihapon ikaw. Gani maghanda ka adlaw kagabi. Lakad na! Atong patrol car. Dito ka magsakay. Dali! Ato na siya. Gindala siya sa mga pulis. Marta! Ellen? Ang laom ko, naghalin ka na? Hindi ko ikaw pwede nga pabayan. Dali na.
Kinahanglan nga makahalin na kita diri. Marta, amo ining akon balay. Iya inisang akon tiya. Si Chaydora. Kag madamo siya sang kwarta. Isang magsaylo na siya sa iban nga lugar. Ginhatag niya ang balay nga ini sa akon. Amo gali. Madamo man ako sang bayo dira ah. Kag daw pulo pareho man lang kita kadako. Gani nga hindi ka magpalibog sang parte sa mga panapton mo. Magpili ka lang. Ellen, hindi ko mahibalaan kung saan ko ikaw pasalamatan. Kaayo sa imo. Kabiga lang ako nga katalos ang imo abyan si Rodelia. Hindi ko ikaw pagbabayan. Ikaw, kagang imo mangin anak. Salamat, Kid Ellen. Hindi ko mahibalaan kung saan ko ikaw balusan. Kag, base sa tiyon nga ini, ginapangita na kita sa mga pulis. Agod magpamangkot sa aton. Kag-ara pa siya. Ginabasol niya ako sa natabo. Madumot siya nga klase sang tawo. Kag nakahibalo ako kung ano siya nga klase sang tawo. Kag hindi ako maluyag nga mabutang sa katalagman ang kabuhi sang akon anak. Kag naisipan ko nga mas maayo nga sundon ko ang gusto nga matabo ni Rodelia. Mahalin ako sa lugar nga ini. Hasta nga magtawhis ang jutay. Apang hindi ako maghalin, kung hindi ko mahibalaan kung ano gid ang kahimtangan sang akon abyan nga si Rodelia. Sa anong ka makahibalo? Nga naghandom sa Sherwin nga patyon ka? Nagsiling siya nga mahalong ako. Kagbantayan ko pirming akong likod. Kay bisan di na ako makadto, matultulan niya ako. Patyon niya ako. Nakahibalo ako sina Ellen. Hindi niya mabuhat, ina. Bangod kun buhato niya, ina. Mapreso siya sang tuman kadugay. Wala mo siya makilala, pareho sang akong pagkilala sa iya, Ellen. Masami ako makabati sang iya pagsugilanon sa telepono. Pulos tanan kriminal ang iya nga kahambal. Ellen, in love ako sa iya kaayo. Kung nga wala ko ato pagsapaka. Apang karon, nakilala ko na kung ano siya kalain. Bisan prisuhon siya, kagihaboy sa tubig. Matultulan niya ako gihapon. Kilala niya ang tanang nga sindikato. Ang tanang nga sekreto na hibalaan niya. Kag amoy na ginagamit niya nga pang brides. Agud nga makakita siya sang dako nga kwarta. Gani isa lang kasenyas niya sa iya mga kilala. Handa sila nga magpatay sang tawo para sa iya. Kag nakahibalo ako. Isa lang ka-kontrak. Mapatay ako kag ang akon anak. Ay, sorry. Nakahangop ako. Kung nga ang nagapangalisod ka. Nakita mo ang pagkapatay sang imo isa kaabyan. Kag ang isa mo pagid kaabyan, duha-duha kun mabuhi pa. Mahadlok ka para sa imo anak kag sa imo kaugalingon nga kabuhi. Ay, Han, kung pareho lang sa imo ang ila paminsaron, nagbuang na sila. Marta, nga nagahibi ka? Ellen, may pangako ako ang ginhatag kay Rodelia. Ano nga pangako, Marta? Nagpangako ako
nga hindi na ako makikita sa iya. Kag nga hindi. Nahadlok siya. Nga basi pati siya. Ipapatay ni Sherwin. Kag nahadlok siya nga maumid ako kag ang akon anak. Kag nagpangako ako nga buhaton ko ina. Hindi na ako makikita sa iya. Apang nagpangako ka lang sina. Kay naglaom siya nga mapatay siya. Oo. Amoy nang matuod, Ellen. Luyag kong mapahamtang ang iya balat agon. Kani, nagpangako ako. Kung amo sina, hindi ka magpahibalo nga makikita ka sa iya. Hindi ko mahimo, ina. Kisa, wala ako magtuman sang ako niya pangako sa iya. Nagkanto ako sa club. Kagamoy lang nito po. Ako ang kamagdanan sa kamatayon ni Jack. Kag ako man ang kamagdanan. Kung nga nabutang sa katalagman ang iya kabuhi. Hindi. Hindi ko na pagsulito nga gubuan ang pangako ko. Hindi na. Hindi ako makikita sa iya. Bisan pa nga mahakos. Kag ipahibalo na wala siya nagaisahan on. Kag-ari ako sa iya luyo sa tanan nga tion. Ay, may naisipan ako nga paagi, Marta. May abyan ako nga si Connie. Sang una, sang nagatrabaho ako sa isa ka club. Didto man si Connie nagatrabaho bilang janitress. Apang ginpasibangdan siya nga nagpangawat. Gani nga ginpahalin siya. Gani ginbuligan ko siya sadto. Hasta nga makakita siya sang obra. Kag subong, nagaobra na siya sa amo nga ospital bilang janitress. Kag mahimo nga makabulig siya sa aton. Mahimo nga makahatag siya sang balita sa aton. Parte kay Rodelia nga abyan mo. Ellen, may mga pulis ayhan sa ospital. Patod nga may ara, gid. Apang kung si Connie ang manilag didto, masugiran niya kita sang balita. Parte kay Rodelia. Maayo ko na mo. Ang apelyido ni Rodelia, amo nga Castro. Saan ka makikita kay Connie? Manawag na lang ako sa iya, ah. Ari, kabay pa nga amo ni gihapon ang number niya. Madali lang, ha? Maghulat ka lang. Ara, maayo kay nagring. Hello? Connie? Ako ini. Si Ellen. Maayo man, ah. Ikaw, kamusta ka na? Kun amo, ara kapag ihapon nagaubra dira sa ospital? Ay, maayo ko na mo. Connie, mangayo kung tani ako sang pabor sa imo. Kag importante ini kaayo eh. Siguro, wala ka makabasa sa news. Apang nakahibalo ka sang natabo nga tiruhay. Ay, amo matuod. Nakahibalo ako nga patay na siya. Kag amo inang rason, kung nga gintawgan ko ikaw. May amiga ako nga may abyan nga na-confine dira. Kagang iya ngalan, amo si Rodelia Castro. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Pizza 5 kita sa bulan sa Enero 2022. Miyerkules karon adlaw, Miyerkules edisyon sa aton na pangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Ixores. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato na matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita kang mabatian kita pagi sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Kag of course, yara naman kita sa YouTube channel. Kadto lang kamo sa Bombo Radio Bacolod sa YouTube channel, kag i-click nyo ang Bombo Radio Bacolod. Kag subuman i-click nyo man dayon ang live daw kay live kita nga mabatian kag makita sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Ano karon ang mga pagatalakayon naton nga mga issue kag topiko kag sa mga dalagko nga mga balita? Una kita sa balita lokal. Negros Occidental Police Provincial Office nagpanumdum sa publiko angot sa gun ban sa tion sang election period. Kag subong man sa pinapagi ka mga balita lokal, ako may karon kagapon nato ni matalakay ining sabahin sa accomplishment sa nga Bacolod City Police Office nga sa 2021 aton nga pagalantawon karon sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 5 ka mga district hospital kag gilakip naman ang Paglaom Sports Complex nagkaangkon sang structural damage. Tuga ini mga kabyanan, mga kabumbo sa bagyong si Odette. Department of Education Negros Occidental ginalantaw ang expansion sang face-to-face classes. Samtang ang syudad naman niya sa Bacolod
ginakonsider ang pagpauntat anay sa limited face-to-face classes bangod sang threat sa Omicron variant sang COVID-19. Sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, Presidente Rodrigo Duterte ginapabantayan sa PNP ang mga quarantine hotel. Kag naglabot sa masubra 5,000 mga kabyanan, to be exact 5,434 ang panibagong nga kaso sa COVID-19 nga na-record kagapon nga adlaw sa Department of Health from around 300 nagsaka-saka nagsubra 1,000 pagkatapos ang holiday celebration. Mga kabyanan nagsaka ini sang hinali. Halin sa ginatos naglabot sang linibo hasta subong kagapon nga reporting sang DOH 5,434 ang panibag-o nga kaso sa COVID-19. Stock sang paracetamol sa mga butika i-replenish ini ang subong nga semana sunod sa DTI kay may report nga ginakulang sang paracetamol ang mga butika kay wala na nagabaligya. Ang pamangkot may shortage gimatuon kun basi gintago ini. Sa balita international, 5 ka mga kapungsuran naghilisogot banwa nga likawan ang paglaptas ng nuclear weapons o kung likawan mga kabyanan ang pagpatigayon sa manufacture sini, mass production. Amni ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin kapangalagad karon sa pang Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time magakuha na kita sang report gikan sa patrol. Unaw na ito ng report ni Bumbo Renzel Pama. Ang accomplishment accomplishment report sa Bacolod City Police Office sa sinimag ulang natapos nga tuig 2021. Ano ang assessment sini sang aton nga mga kapulisan? Kung ano ito ang report. Bumbo Renzel Pama, please come in. Yes, Bumbo, kasi sa record nga na-accomplishment sang Bacolod City Police Office, nagapanguna ang illegal nga droga nga ila nadakpan sa espesyemente sa 2021. Nagabalor ini sang 22 million masubra Bumbodan ang mga nagkaladakpan nga illegal nga droga Bumbodan. Nagkala-recover nga mga illegal drugs. Yes, Bumbodan. 750 na day ang mga drug personality nga nagkaladakpan. Okay. 23 ang high value individuals kag 711 ka mga street level individuals. 13 na day Bumbodan ang mga minors kag ang mga others were newly identified Bumbodan nga nagkaladakpan. Oo. Pangduwa Bumbodan ang most wanted o kung ang mga wanted person 609 ang mga nagkaladakpan sa bilog na tuig sang 2021. Okay. 111 di Bumbodan sa 609 ang mga most wanted person nga nagkaladakpan Bumbodan. Ang pangtatlo Bumbodan ang pagpanahor 202 ang gambling. Dre na pasulod na dre ang bulang, bingo, ang pagpanahor ng tungets, madyong, Bumbodan, dre na din nagsulod ang gambling. Kag ang kaso ng ilang pagatubangon, Republic Act 9287. Dire ni sa bingo, mga madyong o kung mga tungets. Ang sa bulang naman Bumbodan, Presidential Decree 449. Kag ang pang-apat naton nga sa may pinakamadamo, amo ini ang firearms o kung ang mga nagpalupok
nga wala sang lisensya. 25 ini ang na record sang BCPO Bombodan. Ano tong sa firearms? Ano to? Nagkaladakpan 5 nga 25 25 nga nagkaladakpan tungod sa pagpalupo kag wala in mga lisensya ang ilang mga luthang armas Bombodan. Okay, nagkaladakpan ini guro na recoveran sa mga unlicensed firearms? Yes, Bombodan, no? Amuning kalabanan nga nagkaladakpan, nga nagpalupok, nga wala lisensya ang ilang mga luthang armas nga ginagamit. Armas luthang? Yes, Bombodan, armas luthang. So, bali, 25 kabilog? Yes. Okay. Kag sa karon Bombodan nga 2021, ginpahayag ni Police Lieutenant Maria del Liberte Injape nga sige-sige ang pagpatigayon sa drugs, ilabi na sa pagpangdakop, no, sa natuhoy sa operation nila, no, Bombodan, sa illegal drugs, gambling, kag sa mga firearms, Bombodan. Okay. Pamatian bala nato na ang pahayag ni Police Lieutenant Maria Liberte Injape. Sige. So, daligid lang. So, in suma total, wala kaya sa nga comparison dira sa ilang mga accomplishment sa 2020 ikumpara sa 2021? Actually, Bombodan, ang ginghatag sang BCPO ang 2021 nga ilan na record lamang, Bombodan. Kaya nami pagid kuntani kung may ara sang comparison, no, at least may baluan naton nga amo ni gali kadamo ang nagkaladakpan sa amo ni nga kaso sang 2020 kag amo naman ni kadamo ang nagkaladakpan sa amo ni nga kaso sang 2021, no, at least may ara kita sang balasihan sa kon pila ka porsyento ang ginsaka, no, sa ilang accomplishment sa Bacolod City Police Office. Kay amo nang ang mabasihan naton mo ang nagligad nga tuig ikumparar sang tuig nga bag-ulang talikdan, no, nato may baluan kon bala may ara sang mga may mga may mga diferensya o may mga pagsaka, may improvement o kung wala. Anyway, so ti amo ni, no? Palihog ko dabi, no, kay ang imo diri nga kay Injapi hindi ko di makita, no, basi ara da sa piyak. Okay. Sige, anyway, Bombo Rain, no, at least sige ang iyang operation kag ginatutukan gid subong nila ang sabayan sa illegal drugs. Yes, Bombodan, no, base man ni kani sa pahayag sang bag-o naton nga hepe, padayon sa gyapon nga pagpatuman sang ugot nga pagpanakop sang operation diri sa anti-illegal drugs, no, nagapangunay Bombodan, no, nga ginatutukan nila. Agud nga bisan pa paano hindi man maubos ining drugs, no, kundi mabuhin-buhinan lang sila, Bombodan. So, sa Asubong, way pa sila man may napagwa nga report kung bala ano ka lala ang sitwasyon sa illegal drugs ang nagligad nga tuig 2020 ikumparar sa Subong nga tuig nga bag-ulang nagligad nga tuig 2021. Kay kung masyado kagresibo ang kampanya, halin sa pagpungko ni sang una to pagsugod gid nga grabe gid was sanay kampanya batok sa illegal nga droga sa panahon ni General Bato de la Rosa, pero nagsigisigi until hasta nga nagbiya siya, naginbuslan siya, amo na gyapon ang ginatutukan gid sa mga kapulisan. So kung malawig na nga mga tinuig nga mo ning gitutukan, posible by 2021 sa nagligad ng mga tuig, dapat napaganagan na ini nga kaso. Kay grabe ang kampanyahanay mo, no?
So pero sa gyapon subong amo pa ni ang ginatutukan ang droga nagapakita nga apisar nga madamo ang mga nagkaladakpan, madamo ang nagkala-recover, madamo ang mga nagkalamatay. Sa gyapon daw wala sang kadlok ang pila naton ka mga kauturan nga na-involve sa illegal drugs sa pagpatigayon sa siningilikuton. Bumborain? Yes, Bomboda, no? Ilabi ng mga kabataan, no? Nga bago lang nag-18, nag-engage na ini sa ginatawag naton nga droga, no? Nga madako pa tani isang ilang handom sa kabuhi, no? Nag-engage na ini ang iban sa illegal nga droga. Sige. Na Pamatian nato labi si Police Major Injapi. On nga Bacolod City Police Office sang 2021 naka-record gid kita sang madamo man nga mga accomplishments, no, especially sa aton kampanya kontra illegal nga droga. So sa kabilugan may ara gid kita sang sobra sa 22 million worth na illegal drugs na na-confiscate sang Bacolod City Police Office nga tanan nga units nga under sa iya. Aside from drugs, ma'am, ano pa gid nga mga accomplishment ang nagapanguna dira, ma'am? Yes, no, sa tungod siling aton nga kampanya kontra illegal nga droga, madamo kita sa madakpan nga mga drug personalities man. Total gid sila sang 750. So may mga high value individuals sa dala nga nadakpan kag ang mga pati mga bago naton nga na-identify. Amo man sa aton nga kampanya sa wanted person, no, naka record gid kita sang 609 ka mga wanted persons nga nadakpan naton sa bilog nga tuig, no, kag damo man kita sang nakuha dira out of 609 nga 111 ka mga most wanted persons nga diri sa may syudad sang Bacolod. Sa ato naman niya kampanya kontra sa illegal gambling, madamo man kita sang na filean nga kaso, no, may 202 kita ka mga kaso nga gin-file tungod ng 178 kita ka persons na na-arrested nga nag-violar ini sila sang RA 9287, PB 1602 kag ang aton nga pabulang PB 449. So ina sila madako man ina nga accomplishment sa aton kampanya kontra sa mga illegal nga pagpanahor. Sa ato naman yung kampanya kontra sa mga loot for arms, so madamo man kita sang nadakpan, no, nga mga nag-violate, may total kita sang 161 nga police operations kag tungod sila nakakuha kita kag naka-confiscate sang 25 gig ka mga small and homemade firearms. Kag syempre, no, tungod sige-sige naton nga pagkampanya nga pa-lisensya ang mga kautura nato, no, nga mga gun holders, kag mga gun owners, no, nga sige-sige gyapon nga gusto nga mag-acquire sa ilang nga firearm. Gin ang iban sila sa ila while waiting sa ilang lisensya, gin pa-deposit sa aton, kag gin surrender man ang ilang mga armas samtang nag-process pa sila sa ilang mga necessary nga mga documents. Sa subong, no, ang aton nga kampanya kontra sa illegal na droga kag sa tanan nga klase sang kriminalidad, padayon lang na siya. Wala naton ina ginauntatan kag sa pag-supervise man kag strictly nga pagbantay gid sang aton nga City Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang inyo man nga kapulisan sige-sige nga patigayon sa mga police operations agod nga mapasiguro naton nga mangin malinong kag matawhay ang syudad sang Bacolod, especially nga nagapalapit na ang aton nga national and local elections. Bombo Rainsel. Bombo Rainsel. Yes, Bombodaan. Mutong nangin pahayag, no, ni Police Lieutenant Maria Liberty Injapi no nga padayon sa gihapon ag sige-sige ang ila operation sa illegal nga droga kag sa mga kriminalidad, no, kag padayon nga ginahimo ang tanan sang mga kapulisan agod nga matapna, no, nga mabuhinan ining mga naga-engage sa illegal nga droga kag sa iban pa nga kriminalidad, Bombodan. Sige, salamat gid.
Kini si Bombo Hazel Pama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Hazel Pama. Report gikan sa patrol nagdulong sinyo sa oras 43 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Magbalik kita banwa pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 47 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. This time mga kabyanan, kuhaon na nato ang report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang panumdum sa Negros Occidental Police Provincial Office sa mga may armas bala
no, kay pag-start sa election period, sugod naman nga gapatuman ang gun ban. Basi may ara pa gyapon magkaladakpan kay masiling nga wala kay balok nga may ara gali sang gun ban. Sa mga nagliligad nga mga eleksyon, kadamo sa mga nagakaladakpan nga mga nagasukbit sang armas luthang nga nagapayag ya way ko kay balo may gun ban gali. Pero kapila na naya ginwaragwag ang gun ban kag nakibalugid kita nga sa tagsang may eleksyon kag kung ara na ang election period nagsugod na, nagasugod naman ang pag-implementar sang gun ban. Tiko na badakpan ka kag irason mo ay kakibalo nga may gun ban, ti amo nang ginasiling ignorance of the law excuses no one. Kung ano ito na report sa Piyak Linya, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombodan, nagpaandam na nga daan ang Negros Occidental Police Provincial Office na hanungod sa gun ban, no, sa maabot nga January 9 until June 8 at of this year, no, 2022. May kaangtanan sa election nga matabo sa Mayo 9, 2022. Bombodan. So, ang matabo sini, no, ang mga utod ta nga may ara sa mga armas si magpahimunong danay, no, o kung hindi magdala sang armas. Pero Bombodan, ang matabo pagid, no, may ara sang mga exemption abi, no, kung mag-a-arise, no, ang pamangkot sini kung may ara man gid. So Bombodan, ang hambal sa diri sang Deputy Spokesperson sang NOCPO nga si Police Lieutenant Abigail Donasco nga ilang taon pa ni, no, sang COMELEC kag PNP kung ang isa ka tawo Bombodan ang iya kabuhi bala ara sa risgo, no, kung ara gid man sa risgo ang iya kabuhi ti pasugtan siya madala armas, no, kung makita naman nga negative man, no, sa natawag nga risgo, hindi siya pagpasugtan Bombodan. So amo ni ang initial pa lang nga ginhambal sa aton nga NOCPO Deputy Spokesperson. So ang ini nga gun ban Bombodan ang nakabase man ni, no, sa COMELEC, no, kag padayon nga naga-coordinate ang PNP kag ang COMELEC sa kung ano pa ang mga kinahanglan kag patuman sa papalapit nga eleksyon. So ang paghimuon pagila Bombodan, of course, no, makandak sang checkpoints, no, visual o complaint view search. So Bombodan, kung ato madumduman, may mga biktima na diri sa checkpoints pa lang, no, ang mga kapulisan ta may ara nga instances nga hindi amo ang pagkandak sang checkpoint. So maganda man sila Bombodan, no, kag amo man ang aton sini nga mga kauturan nga magapadalagan kag especially ang mga may ang pagkandak sang checkpoint, no, parang tan-awon kung may armas nga dala ang isa ka civilian, kung ginatawag na nga plain view. Yes, patigawan sang checkpoint paglantaw sang mga armas. Butsilingon nga kung ang pag-abri sang halimbawa naka-auto ka, tinted, hindi kita sulod, panaogo mong bintana. Hasta na sila magtulok, tulokon nila ang imong sulod sa salakyan, tanawon kung may ara sang armas lutang. Pero wala na sila sang right nga panghalughugon ang sulod sang imong salakyan. Plain view lang. Oo. Sakto na Bombodan. Kay base pala sala naman, no? So, kabay pa nga sundon ang mga standard operating procedure ilabi nagakandak sang checkpoint. So, ang matabo pagid Bombodan, no? Bisan pa nga may lisensya, no, ang pag-possess and carry firearms outside residence, ginabawal sa gihapon, no, pagdala. Unless sabi ko kanina kung tama na. So hindi na pwede unless nga may ara ka gun ban exemption. Yes, oo. So Bombodan, ang iban pagid nga mga plano, no, ang
base man ko ano ang ginapatuman sang COMELEC kag ang aton sining PNP, especially diri sa Negros Occidental Police Provincial Office, ang magasunod lang no sa mga order kag magasuporta man mabudan sa aton sining nga Commission on Election. Mabudan, ang tang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. So, we coordinate with the COMELEC as always when it comes to this situation no, na magsa-start na nga ang ating gun ban. If I'm not mistaken on January 9 until June 8 po iyon. So, magkakandak tayo ng checkpoints and as always, we will be doing the visual search or plain view search na ginagawa naman natin all the time. And given na they were already informed na may gun ban na, so civilians na hindi nakakuha no nung exemption, parang exemption na pwede silang magdala ng baril is mapipilitan pong i-confiscate or hulihin po sila and dalhin sa pinakamalapit na police station. Even given the fact na meron ka ng lisensya no or meron ka ng license to possess and carry firearms outside your residence, still meron pa din mga exemptions itong exemption nga na tinatawag natin. If it's proven talaga or na pagbigyan no, ng PNP and COMELEC na at risk talaga and para talaga sa safety mo and security ang firearms, then you will be pagbibigyan ka. Pero pag hindi ka na proven na hindi naman at risk ang yung kalagayan is of course you're still not allowed to carry this firearm given. Ang atin namang firing range is kung for competition siya or for fellow shoot. Ang ano ko dyan ma'am is ang COMELEC siguro ma'am ang makakasagot niyan. Kasi ma'am meron din sa COMELEC ini-stipulate sila ma'am kung gaya ba ng mga ganun ma'am for recreation natin kung included ba siya. Okay, sa COMELEC gali ma'am kang mabase kung ano ilang order. Oo, kasi sa kanila nang galing yun ma'am ang PNP parang ano lang yan ma'am, supporting kumbaga. Mamudan, one more thing galing ng firing range no. Magabase man sa gihapon sa desisyon sang COMELEC kung pasugtan o kung hindi. Di amo gina no. So amo nang dapat may baluan sa ato mga kulturan. Actually sa nasiling blatong kunara sa danger ng kabuhi, pwede magkadala sang armas provided nga kompleto sa rikados ini nga may permit or may ara siya gun exemption, firearms ban ban exemption sa nga firearms ban sa Commission on Election. Pero kung wala ka sang exemption, mapatuga-tuga ka magsiling ka lang niya kay ara sa under threat nga kun kabuhi. Dakpon ka gyapon kinahanglan mo gyapon papel nga halin sa COMELEC nga naga pamatuod nga gin-aprobahan sang COMELEC ang imo nga pag dala sang armas lutang. Yes, mamudan kag tuman ka risgo no, ang risgo bala kung may armas nga dala. So, ining minahimo sang COMELEC kaga PNP mamudan, gusto ta maka-attain no sang peaceful nga election sa sining Mayo 9, 2022. Mamudan, amoy nang report nagikan sa patrol Inisi Bombo Grace Linwaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 4 minutos sa nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Dugay-dugay mga kabombo, mangin kaupo na nato ng Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Nagkinaran-karan ang pinaka mga katawhan dito sa National Capital Region kag posible basi diri man sa aton kay hinali lang wala ka na sa may mabakal nga paracetamol sa mga drugstores, no? Para sa ubo, sa hilanat kag sa sipon way na guay kuno sang stock. Di amo gini basta gani nga ginapananaw nga maibwal naman ang kaso sang COVID-19.
nagakadula ang supply sa mga paracetamol sa drugstore. Daw hindi niya mapatihan. Kaya dapat sa drugstore, kung matutuod yun man nga nagawadaan ka mo sang supply kay damo nagabakal, siguruhan nyo nga kung magbaligya ka mo sang mga paracetamol, ang isa ka tao, base ba na sa isa lang ka tao, may nagabakal tag isa ka truck paracetamol, how? No, kaya ginapang hold ang paracetamol, o kung base ang mga drugstore man mismo nagapang hold. So no, sa Department of Trade and Industry, ginpasiguro na kuno sa mga manufacturer nga gilayon sila nga mag-replenish o kung magbutang sang ila stock sang paracetamol sa mga butika sini nga simana. Suno kay the Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, ang report banwa sa ila nga nabaton siyang opisina. Kag ang report sila sa mga manufacturer, nagsugod na kuno sila sa pag-deliver sa subong nga semana, no? Kasunod sa pagsaka sang demand, no? Actually naka-deliver na sila subong, no? Sa ang ilang nga schedule nga delivery natapos na. Pero may arang iya kuno pagsaka sang demand. Ilabi na gid may isa ka brand sang paracetamol nga amo ni ang daw ginabakal gid sang mga pumuluyo. Tisuno sang manufacturer, siya naka-deliver na kami sang amon nga schedule nga delivery, pero ma-deliver pagid kami subong para ma-replenish ang ining mga nagkalaubos nga supply sang paracetamol sa mga drugstore kag mga butika. Kadungan sini nagpanawagan si Secretary Lopez sa publiko nga hindi magpanik. No, hindi magpanik kag hindi magpanic buying. Ang iban pasta na sa panic o inesang panic buying kay wala sa inugbay. No? Hindi kuno magpanic buying. Kag likawan ang pag-hoard sa mga bulong para sa mga flu-like nga sintomas nga ginabatyag sa tao. Pero dapat ang DTI, kung tuod ginman nga damo-damo nagbalakal ka nagkalaubos ang stock sa mga drugstore, ipakita sa mga drugstore kag butika ang ilang record nga nakadispose ginman sila sang amo na kadamo nga mga paracetamol sa sulod lang sa pila ka mga inadlaw. Kaya base lang mga drugstore man mismo ang nag-hoard sini. Base man sila ang nagpangtago. Tisubong ko pagka-ibwal sang report, kapin pa kayo nag-ibwal sang social media, sus kada nagdamo pagid ang manugbakal sang paracetamol. Ora-ora naman kamuya nga kung kinalanon yung paracetamol sa inyong pamilya, mabakal ka mo tag pila ka karton. Sige. Yan na Bombo News Center para sa atin na Bombo Network News. Stand by. Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Enero 5, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, nasa $800 million so katumbas po yan ng 40 billion pesos so utangin ng Pilipinas para pambili ng booster shots laban pa rin sa COVID-19. Ang Department of Tourism tinanggalan ng permit ang Berjaya Hotel para sa multiple use dahil sa kabiguang pigilan ang naka-quarantine na guest para lumabas sa kanilang pasilidad. Ibang simbahan naman temporaryong nagsara dulot pa rin ng COVID-19 ayon yan sa Manila Archdiocese. At sa ating international news, ang North Korea naglunsad ng unidentified projectile sa karagatan. At sa atin pong sports, balita itong tennis star na si Novak Djokovic walang special favor sa COVID-19 vaccine exemption para makapaglaro sa Australian Open.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakiusap na po si Health Secretary Francisco Duque III sa publiko na iwasang dumalo sa mga mass gatherings dahil maaring maging dahilan ito ng lalo pang pagkalat ng COVID-19 sa gitna ng kamakailan lamang ay tumataas na kaso ng nakamamatay na virus. Ang mga opisina ay dapat muling magpatupad daw ng mga alternatibong kaayusan tulad ng pagkakaroon ng work from home setup sa mga empleyado upang limitahan po ang mga taong pumapasok sa isang opisina. Ito ay dahil naobserbahan ng Department of Health o DOH ang mabilis na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 na dulot ng mas malawak na mobility sa panahon ng Kapaskuhan. Hinimok din ito ang mga deboto ng Black Nazarene na markahan na lamang ang taunang relihiyosong kapistahan. Nagaganapin po yan sa Enero 9. Nauna nang inaprubahan ng gobyerno ang pagsuspinde sa traslasyon. Itong prosesyon ng itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand pabalik sa tahanan nito sa Quiapo Church na karaniwang dinadaluhan ng libo-libong deboto. Muli namang hinimok ni Duque ang mga tao, itong ating mga kababayan, na magpabakuna o magpa-booster shot ng COVID vaccine. Samantala naman, nasa $800 million o 40 billion pesos uutangin ng Pilipinas para pambili ng booster shots laban sa COVID-19. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, kinumpirma ng Department of Finance na aabot nga sa $800 million sa katumbas ng nasa 40 billion pesos ang loan o kaya ay nakatakdang hihiramin ng Pilipinas mula sa matatawag na international or foreign lending institutions kaya ng World Bank, Asian Development Bank at ng Asian Infrastructure Bank. At ito ay gagamitin sa pagbili ng booster shots o yung bakuna para sa mga kababayan natin na kinakailangan para proteksyonan laban sa mga naglalabasang mga variant ng COVID-19. At sa report ng Department of Finance sa pamagitan ni Undersecretary Bayani Agabin kagabi kay Pangulong Duterte, ito ay ilan dito pirmado na at yung iba pa ay ngayong linggo mapapagtibay. At hinintay na lamang daw nila yung comment ng Department of Justice para sa effectivity para dito. Pero maliban dyan, ay meron pang nauna na ilo-loan o utangin ng gobyerno na nasa $120 million o katumbas ng nasa 6 billion pesos. Ito naman ay pandagdag para sa recovery efforts, rehabilitasyon ng mga silanta ng Bagyong Odette. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Undersecretary Agabina. In connection with the COVID response, Mr. President, and to support the effort of Sec Charlie, Sec Duque, and Sec Vince, the DOF will be signing, has actually signed a total of $800 million for booster shots, Mr. President. The $250 million has been signed with the ADB. Another $250 million, Mr. President, from AIIB. These were signed last year, and we are just waiting for the opinion of the DOJ for the effectivity of the loan. Later this month, Mr. President, we are going to sign a $300 million loan with World Bank, and we expect everything we expect for it to be effective around towards the latter part of January. So that will give us funds to purchase our COVID booster shots, Mr. President. And lastly, I'm glad to report that through the efforts of ComJagger, the Bureau of Customs have cleared, as of December 30, 2021, a total of 210,448,870 doses of vaccine. The Bureau of Customs was able to clear all shipments within the day and bring it to the warehouse facility to prevent spoilage.
Ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Bayani Agabina. Una nga rito sa ating 2022 national budget ay nasa 45 billion pesos yung alokasyon o inilaan dito ng gobyerno para sa pambili ng booster shots laban sa COVID-19. So medyo malaki-laki yung utangin pa at kinakailangan na mahiram. Bagay dito ay nagpasalamat naman ang Pangulo sa World Bank dahil sa kanilang kaluwagan na magpahiram sa atin habang patuloy tayong lumalaban sa COVID-19. Bombo Raymond? Yes, Bombo Gerald. Yung uutangin ng Pilipinas, yung 40 billion na yan, Bombo Raymond, ano kailan aasahan na darating itong bibilhing booster shots ng ating pamahalan, Bombo Raymond? Dahil sa ngayon ay talagang marami na yung gustong magpa-booster shot, Bombo Raymond. Well, unexpected ay ngayong ding buwan na ito. Kung hindi ngayong linggo ay next week available na yan. At hinintay na lamang nila yung komento, syempre, yung legal opinion ng Department of Justice para sa effectivity ng loan facility na ito, Bombo Gerald. So, at least, nandyan na yan. Ay standby na yung naturang loan agreement na nalagdan na nga yung iba, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, itong booster shots nga ay talagang kinakailangan. Western ba itong mga to? Yung mga gamot na bibilhin, Bombo Raymond, or galing din sa iba't ibang mga bansa, Bombo Raymond? Well, marami na rito. Yung mga naka-ready at nakatakdang bibilhin natin ay more on mga Western. Yung Pfizer, AstraZeneca, Moderna. Yun yung saka yung galing din sa Russia, yung Sputnik V, Bombo Gerald. So marami-rami. Yung although maging yung China, yung Sinovac or Sinovac ay available din na bibilhin ng gobyerno ng Pilipinas. Basta lamang merong Bombo Gerald. Pang booster shot na ba lahat, Bombo Raymond, or meron pa rin na dito sa mga first dose, second dose na nakalaan itong pondo na to, Bombo Raymond? Well, marami pa. Yung hindi pa kasi nabakunahan, lalo na yung mga senior citizens, Bombo Gerald, yung hindi pa nabakunahan at meron pa yung ating mga pediatric vaccination, hindi pa na kumpleto yan, yung mga kabataan. So, hindi lang yan para sa booster shots. So, marami pa yung mga magkaroon pa ng first and second doses, lalo na yung mga takot ng mga senior citizen na nagpabakuna last year, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. So, abangan natin kung kailan itong booster shots para yung mga kababayan nating gustong magpa-booster shots ay pwede na. Ano ba to, Bombo Raymond? Yung last na shot mo yung second dose, doon ka pa rin ba magpapa-booster or pwede sa ibang lugar na, Bombo Raymond, dahil booster shot naman ito? Well, kahit saan na, kung saan na available, maka-avail, Bombo Gerald. Basta pag ginamot ka na, may 3 months na yung nakalipas mula ng second dose, ay maaari na, Bombo Gerald. So, depende na kung ano yung available na, kumbaga, LGU na magturok, pwede na mag-avail, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, so back to you, Bombo Gerald, Bombo Jane. Samantala, kaugnay pa rin na dito sa bakunahan, all set na itong idaraos na Senior Citizen Vaccination Day sa Metro Manila bukas, Enero 6, 2022. Ayon po sa Department of Health National Capital Region o itong DOH-NCR, layunin itong mabigyan ng pagkakataon itong mga unvaccinated senior citizens na magpabakuna na nang walang inaalala na baka hulihin daw sila dahil alert level 3 protocols na nga yung umiiral dito sa Metro Manila. Inaasahang makakatulong ito lalo na ang mga nakatatanda po ay kabilang sa tinatawag na vulnerable sector ng lipunan na batid na umabot pa rin na sa mahigit 52,000 senior citizens sa NCR ang hindi pa pala nababakunahan. Nasa 763,000 senior naman sa Metro Manila ang kwalipikado na para dito sa COVID-19 booster shots, baka na makatanggap ng inisyal na 2 dose ng anti-COVID vaccine. Sa iba pang mga balita, hindi tatanggapin ng Commission on Elections si COMELEC ang mga petisyon para suspindin ang May 9 general elections dahil labag sa konstitusyon ang pagpapaliban sa political exercise sa anumang kadahilanan. Sinabi ni James Jimenez, spokesperson ng COMELEC, na sa simula pa lang inasahan na ng kagawaran na ilang mga quarters ang susubok na ipagpaliban ang halalan. Kaya anya, hindi na ito nakakagulat, ngunit hindi ito isang bagay na maaring isaalang-alang. Magugunit ang 2 abogado na nagsabing sila ay bahagi ng isang grupo na tinatawag na National Coalition for
Life and Democracy ang humiling si COMELEC na suspindihin ang halalan sa Mayo dahil sa pandemya. Ayon kay Jimenez, hindi niya nabasa ang kanilang petisyon at hindi ito kasama sa agenda ng susunod na lingguang pagpupulong ng COMELEC and BANG. Mamaya, itong Department of Tourism po, tinanggal na itong permit ng Berjaya Hotel para sa multiple use dahil pa rin sa kabiguang pigilan nga itong naka-quarantine na guest para lumabas po sa kanilang pasilidad. At doon po sa Iloilo po, itong seafarer mula Kenya naman, itong pinakaunang Omicron variant case doon daw sa Iloilo City. At sa ating international news, itong North Korea naglunsad ng unidentified projectile sa karagatan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Maki-update tayo dito pa rin sa Berjaya Hotel. Diyan po nag-quarantine itong isa nating kababayan na lumabas nga para mag-party. Ano kayang nangyari dito sa kanilang permit? At may report si Bombo Dennis Hamito. Tuluyang sinuspindi ng Department of Tourism ang accreditation ng Berjaya Makati Hotel. May kaugnayan ito Bombo Gerald, Bombo Jane, sa paglabas sa quarantine facility ng naturang hotel ng isang returning Filipino at dumalo pa sa party na kalaunan ito'y nagpositibo sa COVID-19. Kinansila na rin ng DOT yung permit ng Berjaya bilang multiple-use hotel dahil hindi umano nagawang pigilan ang kanilang guest na suwayin yung mga quarantine rules at hindi rin naman nagpasaklolo sa mga otoridad para mahabol ang kanilang guest na si Gwyneth Chua. Ito yung binansagan na poblasyon girl. Kasabay nito ay pinagbabayad din ng multa ang pamunuan ng Berjaya maliban pa doon sa mga hiwalay na claims mula doon sa iba pang mga establishmento na naapektuhan ng naturang pangyayari. Matatandang noong Disyembre 23 ng nakalipas na taon, itong si Chua na mula sa Estados Unidos ay umalis doon sa naturang hotel quarantine para daw dumalo sa party at pumunta pa sa ilang restaurant sa poblasyon Makati City. Noong Disyembre 27 naman, nagpositibo ito sa COVID-19. Ngayon din ang mga kasama niya sa party at ilan pang customer at staff ng restaurant na kanyang pinuntahan. Kahapon, Bombo Gerald ay formal lang nakasuhan itong si Chua, pati ng kanyang mga magulang at ilang tauhan ng hotel dahil sa paglabag sa mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Ito yung Republic Act 11332 na siyang mahigpit na ipinapatupad ngayon ng mga otoridad. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Oo, ginagawang quarantine facility yan, di ba, Bombo Dennis? Anong mangyayari ngayon? Babakantehin na yan, Bombo Dennis, or hindi naman? Well, yung function nito, tulad sa pagtanggap ng mga guests na pwedeng doon mag-quarantine, ito yung mga inaalis na karapatan dito sa naturang establishmento. May mga panuntunan din na nakapaloob dito, Bombo Gerald, dahil may mga pwede pa naman silang i-comply at kinakailangan lamang na makipag-ugnayan sila doon sa Department of Tourism dahil doon nakikipag-coordinate sa yung mga hotel for accommodation ay doon nakikipag-coordinate. Maliban pa sa City of Makati na meron ding jurisdiction dahil ito ay establishmento na nasa loob ng lungsod ng Makati, so may pananagutan din sila dito sa mga patakarang umiiral sa siyudad, Bombo Gerald. Oo, yan lang ba, Bombo Dennis, yung hotel ngayon na tinanggalan ng permit or may isusunod pa itong DOT dahil lumalabas sa mga balita na mayroon hindi lang pala yan yung hotel na yan, yung mayroong kapabayaan pagdating dito sa mga guest or yung mga naka-quarantine na nakakalabas, Bombo Dennis. Meron pang iba, Bombo Gerald, pero hindi mo na tinukoy, hindi mo na pinangalanan habang nililikom pa yung angkop na mga ebidensya laban sa kanila para matibay ang magiging kaso kung sakasakali man ay isasampa rin ng naturang reklamo. Ito kasing Berjaya, ito'y nasampahan na
ng kaso kahapon yung mga opisyal nito at yung mga empleyado na nakipagsabuatan dito kay Miss Chua para siya ay makalabas at yan ay isinagawa doon sa Makati Prosecutor's Office kaya po pwede nang ilabas yung pangalan bilang sila naman ay may karapatan din sumagot doon sa naturang reklamo na ipinapataw para sa kanila, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pansamantalang isasara muna ng National Kidney and Transplant Institute ang kanilang outpatient services simula January 7 sa harap yan ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Kaya naman pinapayuhan na lamang ni NKTI Executive Director Dr. Rosemary Liquit ang kanilang mga pasyente na kumonsulta sa kanilang mga doktor sa pamamagitan ng telemedicine sa pansamantala. Subalit kung urgent at emergency naman ang kaso ng pasyente, nilinaw ni Liquit na maaari namang pumunta ang mga ito sa kanilang emergency room. Sinabi pa nito na hanggang January 4, ngayong araw, mayroon na silang 62 COVID-19 patients sa kanilang hospital. Mula na magbagong taon ay tuloy-tuloy kada araw ang pagtaas anya ng bilang ng mga COVID-19 patient na isinusugod sa kanila. Karamihan sa mga pasyenteng ito ay pawang nakitaan anya ng moderate na mga sintomas. Samantala, 34 naman sa kanilang mga healthcare workers ang tinamaan na rin anya sa ngayon ng COVID-19. Kasalukuyan naka-quarantine na rin ang mga ito na nakitaan din ng mga mild symptoms. Iniulat naman po ng Roman Catholic Archdiocese of Manila na ilang parokya na itong pansamantalang isinara dahil pa rin sa Coronavirus Disease 2019. Ang mga simbahang ito ay kinabibilangan ng National Shrine of St. Jude Thaddeus. At ito po ay isinara December 31 po hanggang Enero 14. Itong National Shrine of Lady of Guadalupe hanggang Enero 17 po magsasara ang Santa Maria Goretti Parish. Ito nagsara noong Enero 3 hanggang 15 ngayong taon. Itong Saint Anthony of Padua na ngayon ay isinara at wala pang sinasabi kung kailan magbubukas ang San Roque de Sampaloc Parish na magsasara po yan hanggang 7 ngayong taon. Ipinatupad ang pagsasara matapos magpositibo sa COVID-19 ang ilang pari at kawani ng mga nabanggit na parokya. Bagamat ginagawa ang pagsasara ng mga parokya dahil sa COVID, tiniyak ng mga pari sa mga mananampalataya po na ang lahat ng mga misa ay patuloy na maila-livestream sa Facebook at YouTube channel itong kanilang page ng mga parokya. At ang balitang yan ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Sa dagdag pang mga balita, inflation rate noong 2021 lagpas sa target ng gobyerno. May karagdagang pag-ulat si Bombo Dave Vincent Pasi. Mas mabilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo kung ikukumpara sa target ng pamahalaan noong 2021 base sa datos ng Philippine Statistics Authority. Ito ay kahit pa patuloy namang nagde-decelerate noong Disyembre ang inflation rate sa buong bansa. Ayon sa PSA, ang inflation rate noong December ay pumalo sa 3.6%, mas mabagal kaysa sa 4.2% noon namang November at bahagyang mas mabilis kung ikukumpara naman sa 3.5% na naitala noong 2020. Kaya naman ang average inflation rate noong 2021 ay pumalo sa 4.5%, mas mataas kesa sa 2.6% noong 2020 at lagpas din sa target range ng pamahalaan na 2% hanggang 4%. Sinabi ng PSA na ang mga contributors sa naranasang downward trend ay ang mga alcoholic beverages at tobacco, damit at footwear, furnishing, household equipment at routine house maintenance, health, transport, recreation at restaurant at miscellaneous goods. Pero ang main contributor naman sa mataas na inflation rate sa kabuuan ng 2021 ay dahil sa presyo ng karne, partikular na ng sa baboy. Magugunita na ang presyo ng karne ay tumaas ng 4.7% month-on-month noong December at 14.2% naman sa year-on-year. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, hawak na ngayon ng Wildlife Monitoring Unit ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang mga
bearded dragon at itong Tegu lizard na nasabat ng Bureau of Customs sa Port of Naiya. Idineklarang children toys ang parsela na naglalaman ng 22 bearded dragon at 6 na Argentine black at white lizard mula sa Samut Prakarn sa Thailand. Ito nagkakahalaga ng mahigit 200,000 pesos. Nasabat ito sa BOC Naiya Central Mail Exchange Center sa Pasay City. Ipinadala ang naturang parcel ni Pop Wilit at ipinadala sa ilang individual na may address sa Parañaque City. Dahil naman sa pagiging mapagbadyag ng customs na iya personnel ay agad isinailalim sa x-ray at 100% physical examination ng naturang kargamento. Dito na tumambad ang mga bearded dragons at tegus. Agad isinalang sa seizure at forfeiture proceedings ang kontrabando dahil sa paglabag dito pa rin sa Customs Modernization and Tariff Act o Wildfire Resources Conservation and Protection Act. Dahil naman sa pagtaas ng turbidity level o ang paglabo ng tubig ng Laguna Lake, dala ng hanging amihan, nagbawas ngayon ang Maynilad ng water production upang masiguro na maayos pa rin ang kalidad ng tubig na matatanggap ng mga customer. Simula January 5 bukas hanggang January 20, ipapatupad ang water interruption para masiguro ng lahat ng apektadong customer ay magkakaroon pa rin ng tubig sa loob ng ilang oras kada araw. Isasagawa ito dakong alas 8 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Kailangan din umanong magsagawa ng urgent maintenance work sa ultrafiltration membranes at dissolved air flotation system ng Putatan Water Treatment Plants para mapanatili ang filtration capacity nito ngayong mataas ang turbidity sa raw water ng lawa. Dahil dito kinakailangan magpatupad ng water service interruption sa ilang bahagi ng Bacoor City, Imus City, Las Piñas City, Muntinlupa City, Pasay City at Parañaque City araw-araw. Sa Bacoor City, apektado ang mga barangay Molino 2, 3, 4 at 6, Queens Row Central, Queens Row East, Queens Row West at San Nicolas 3. Sa Imus City naman, apektado ang barangay Pasong Buayo 1 at 2. Samantala sa Las Piñas City, apektado rito ang barangay Almanza 1 at Almanza 2, Versailles, Pilar, Talong 5, CAA, Manuyo 2, Pamplona 1 hanggang 3. Pulang Lupa 1 at 2, Talon 1 at Zapote. Sa Muntinlupa City naman, apektado ang Alabang, Ayala Alabang at Kupang. Sa Parañaque City, apektado ang barangay 183201, Don Bosco, Marcelo Green, Marville Moonwalk, San Antonio, San Isidro, Almanza 1, BF Homes at BF International. Samantala, itong National Water Resources Board nag-abiso na rin sa publiko kaugnay sa posibleng maging epekto raw ng bahagyang pagbaba ng antas ng tubig sa Angat Dam. At ma-report si Bombo Marlene Padiernos. Nagbigay abiso ang National Water Resources Board o NWRB sa publiko kaugnay sa posibleng maging epekto ng supply ng tubig sa buong Metro Manila at mga karatig pang mga lugar nito dahil sa kasalukuyang antas ng tubig sa Angat Dam. Sinabi ni National Water Resources Board Executive Director Dr. Sevilio David Jr. na sa ngayon ay nasa 202.3 meters na lamang ang level ng tubig sa Angat Dam, mas mababa ng 10 metro kumpara sa normal high water level nito na 210 meters. Inasahan niya ng kanilang kagawaran na sa pagkatapos ng taong 2021 ay aabot pa sa 212 meters ang antas ng tubig dito, ngunit sa pagkatapos ng buwan ng Disyembre ay bumaba na ito sa 202.8 meters. Dahilan kung bakit kinakailangan na i-manage ang supply ng tubig sa ngayon at tipirin muna ang paggamit nito. Paglilinaw naman ni David, kung pagbabatayan ng climate projection ng Pag-asa ay aabot pa ang supply ng tubig hanggang sa buwan ng Abril bago pa man ito umabot sa 180 meters na minimum operating level ng Angat Dam. Aniya, bukod sa dam ay maaari rin na pagkuhaan ng supply ng tubig ang mga deep well at water treatment facilities na parating nakahanda kung sakaling kailanganin na ang mga ito. Bukod pa dito ay sinabi din ni David na kasama ang cloud seeding sa kanilang plano bilang hakbang upang mapigilan ang tuloy-tuloy na pagbaba ng antas ng tubig dito. Samantala, patuloy naman ang isinasugang monitoring ng National Water Resources Board o NWRB sa multi-purpose na Angat Dam na dahil sa 95% ng supply ng tubig sa buong Metro Manila ay nakasalalay dito, maging iba pang mga karatig na lugar nito tulad ng Bulacan, Cavite at Rizal. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat
Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Department of Labor and Employment naman magre-realign ng pondo mula sa DOLE Tupad para mabigyan ng cash assistance ang mga manggagawa na nawala ng trabaho sa pagsasailalim yan sa Alert Level 3 sa Metro Manila. Ating alamin na ang report ng Bombo Radio Kawayan. Magre-realign ng pondo ang Department of Labor and Employment o DOLE para matulungan ang mga manggagawa sa formal sector na nawalan ng trabaho matapos isailalim sa Alert Level 3 ang Metro Manila. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III na mayroon na silang natanggap na report na 100,000 na ang mga nawalan ng trabaho mula sa mga hotel, restaurant, transportasyon at manufacturing. Sinabi ni Kalihim Bello na hindi na pinondohan ng Kongreso ang COVID-19 Adjustment Measures Program o DOLE-CAM. Ito ang pagbibigay ng one-time cash assistance na 5,000 pesos sa mga nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19 kaya magre-realign sila ng pondo mula sa DOLE Tupad. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Kalihim Silvestre Bello III ng DOLE. Pagiging formal worker na walang katitrabaho, adadagi programa ng camp, mangtid committee one-time cash assistance of 5,000. Awan ti pondo na leta tangang ti kongreso ti pondo para ti camp. So ti remedy di kwartami para ti tupad, i-realign mi. Mula sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radio, Bombo. Maki-update tayo, mayroon na palang unang kaso ng Omicron na variant ng COVID doon po sa Iloilo City. At may report ang Bombo Radio Iloilo. Nakapagtala na ng pinakaunang Omicron variant ang Iloilo City. Ito ay 46 anyos na seafarer mula sa bansang Kenya, residente ng Sook Arevalo, Iloilo City at hindi bakunado. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na ang seafarer ay nagnegatibo sa RT-PCR test noong Disyembre 1 sa Kenya at lumipad papuntang Cebu City noong Disyembre 15 at nagkwarantin sa hotel. Disyembre 19, muling nagnegatibo ang kanyang RT-PCR test at Disyembre 24 na umuwi ito sa Iloilo City. Ayon sa alkalde, 3 araw na nag-strict home quarantine ang seafarer at dinala sa quarantine facility. Wala naman itong naka-close contact dahil nag-iisa lang ito sa kanyang bahay. Disyembre 27, nagpositibo sa RT-PCR test ang seafarer at nakita na mababa ang kanyang cycle threshold value kaya idinaan ito sa genome sequencing. Kahapon, lumabas ang resulta ng genome sequencing at napagalaman na nagpositibo sa Omicron ang seafarer. Sa ngayon, nanatili sa quarantine isolation facility ang seafarer at nanatiling asymptomatic. Sa Kenya, negative to siya sa quarantine facilities na PCR na Cebu. Negative man to, but there is Iloilo positive sa PCR na to. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Naglunsad ngayon ang North Korea ng tinatawag na isang unidentified projectile sa dagat. Ayon yan sa Joint Chief of Staff ng South Korea. Ang Japanese Coast Guard na una nag-ulat ng paglunsad ay nagsabi na ito ay potensyal na isang ballistic missile, ngunit wala pang kumpirmasyon na ibinigay. Pinagbabawalan ng UN ang North Korea sa mga ballistic at nuclear weapon test. Kung makumpirma, ito ang maging unang paglulunsad ng Pyongyang ngayong taon. Ang South Korean at US intelligence ay mahigpit na pinag-aaralan ang karagdagang detalye. Ang paglulunsad ay nangyari ilang araw matapos sabihin ni Kim Jong-un na patuloy na palalakasin ng Pyongyang ang makakayahan nito sa pagtatanggol dahil sa lalong hindi matatag na kapaligiran ng militar sa Korean Peninsula. Ginawa niya ang payag sa isang end-of-year meeting ng North Korea ruling party. Bombo Sports News. Nilinaw po ngayon ng tennis sa Australia boss na si Greg Tylik na walang natanggap na pabor itong tennis superstar na si Novak Djokovic na maglaro sa opening Grand Slam ng kasalukuyang taon. Una rito, inanunsyo nitong 9-time Australian Open champion na patungo na raw itong Melbourne at nakakuha ng vaccination exemption matapos ang pagmamatigas nito noon na hindi magpapabakuna ng COVID-19 vaccine.
Pero ayon kay Tylee, lahat daw ng lalahok sa tournament na magsisimula sa Enero 17 ay dapat vaccinated laban sa COVID-19. Sakaling gusto makakuha raw ng exemption ay kailangan pa ng isang player na dumaan sa 2 panel ng independent experts. Kung maalala, kailang beses na pong itinangging kumpirmahin ng kasalukuyang world number 1 na si Djokovic kung nabakunahan na ito matapos magpahayag ng pagkontra pa rin dito sa COVID-19 vaccine. At ang sports news sa inhatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Nasa 800 million US dollars, katumbas ng 40 billion pesos uutangin ng Pilipinas para pambili ng booster shots laban sa COVID-19. Ang Department of Tourism tinanggalan ng permit ang Berjaya Hotel para sa multiple use dahil sa kabiguang pigilan ang naka-quarantine na guest para lumabas sa kanilang pasilidad. 5 simbahan na po itong temporaryong nagsara dulot ng COVID-19 ayon sa Manila Archdiocese. Sa ating international news, ang North Korea naglunsad ng unidentified projectile sa karagatan. At sa ating sports balita, si Novak Djokovic walang special favor sa COVID-19 vaccine exemption para makapaglaro sa Australian Open. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Soto, 35 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 12. Bagulan nyo na batian ng Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito na pagpanumbalik, kuha na ito ang report ni Bombo Ann Sindol Surilla. No, ini may kang tanan na banwa sa ginaplano karon sa siyudad sa Bacolod nga daw ipauntat na lang anay, i-hold anay ang pagpatuman sang limited face-to-face classes diri sa siyudad sa Bacolod. Kag pinapigi ka mga update sa bahin sang pagbantay naton sang Omicron variant sang COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod. Ato nila pagtalakayon pagkaligid lamang isang pila ka mga mapuslanon nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagod, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iba pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo hanay sa 8:43 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 12. This time mga kabayanan nga kuha na natin ang report ni Bombo Ann Sindol Surilla. Gina-consider karon sa syudad sa Bacolod nga i-suspend anay ang implementation sang or i-hold anay ang implementation sang sining limited face-to-face classes sa pila ka mga eskwelahan diri sa siyudad sa Bacolod. Bangod sa sining pagdata o kung pagsaka naman sang kaso sang COVID-19, ilabi na gining Omicron variant. Yari ang report, Bombo Ann Sindol Surilla. Please come in. Yes, sa Bombodan, gin-suspend sa anay sa karon no ang implementation sang face-to-face classes. Face-to-face classes diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kaya una naton nga nahibaluan, Bombodan nga ang Alangilan National High School, di ba sila ni ang ginpahanugutan nga maka face-to-face classes do Bomboan? Sa yes. O clarification lang, as in implemented na ini or yes. Kaysa akon pagka-inchinti daw ginapaminsaran pa lang i-suspend, gali kay gin-suspend din niya. Insakto na Bombodan, pagbalik ko ni subong niya, ang mga kabataan balik naman ni sila sang klase tungod nagtapos na ang holiday season. Okay. So na desisyonan na sang city government ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Donardia, Vice Mayor Elcid Familiaran nga i-suspend na gidya, i-hold anay ang implementation sang face-to-face classes kay hindi gidya makapaayo subong. Naibaluan naton Bombodan nga sang tinalikdan, although recovered naman to kag naga-isolate subong ang Omicron variant nga patient naton nga ari na sa aton sa may syudad sa Bacolod. Bombodan, kay na no, while ko sunda naman niya sa Iloilo naman, pero ang Metro Manila gapanalasa gito yung Omicron variant. Correct. Balik naman niya sa linibo ang kaso. So bangod sini kay somehow bisan yes. pa gani sa interview ko sa nagligad sa kay Governor Lacson, iya to ginpayag nga hindi ni mabudlay niya nga makasiling ka 100% nga mapunggan sang isa ka LGU ang pagsulod sini. Oo. Gani. Wala sang assurance siya nga wala. mapunggan mo ini, wala sang assurance nga 100% wala siya may makalusot. Kaya pareho man ni sa mga nagliligad bala nga ginawa man naton ka bantay sang aton nga mga borders nga parang hindi makasulod ang coronavirus, nagsulod yapon hasta gani ang mga delta variant sa nagligad sulod yapon. Oo. Insakto na Bombodan kay nga alert level 2 lang man ang syudad sa Bacolod kay ang province of Negros Occidental. Kay na ganing din pamangkot ko si Vice Mayor Elcid Familiaran kun bala close border kita Bombodan. So wala man na wala pa so far sang directive sa aton because kung alert level 2 ka, hindi ka man pwede ka panarado sang border, no? Wala ka sang border control unless otherwise strengthen mo lang, bantayan mo nagasinulod, dapat nga may mga vaccinated sila or may vaccination card tapos naka-temperatura, naka-temperature do amo lang bala na ang aton mahimo ba as to nga hindi naton sila pagpasudlon kung halin sila sa Metro Manila Bombodan. Why man na siya no so meaning dali lang Bomboan no kwan lang abi jutay nga clarification kundi ang ining subong implemented na ni nga gin-suspend anay ang limited face-to-face classes. How about ang mga teachers bala kay may nagpamangkot na yun mga teachers kundi nagbalik na ang ilayang 5 day a week nga pag-report sa eskwelahan.
Kaysang una, para nga malikawan ang pagdamo o kung ang pag inupdanay sa ang crowd, no? Ang crowded nga area sa eskwelahan sa mga manunudlo, daw ginaschedule lang tumo. Ang duha ka grupo, abi ang group 1, ang iyang makuan sila, ma-report sila tatlo ka adlaw, ang isa naman to duha ka adlaw, daso naman duha ka adlaw. Do may mga schedule nga mga inadlaw lang nga hindi gid maka-report ang tanan lang, hindi gid required nga mag-report ang tanan nga mga teachers. Sang una, pero sang nag-level 2 na kita, gina-required na ang tanan nga mga manunudlo to report every day. Yes. So nagatingob na sila tanan subong. So sa sinipanibago nga development, hindi ayan nga ibalik naman to, isang recommendation nga ibalik naman to nga 2 days lang abi nga mag-report sa eskwelahan, tapos ang 3 days work from home na. Yes, it could be Bombodan, pero so far abi ang subong ang syudad sa Bacolod nagahambal nga para sa mga kabataan, no? Para sining mga naga face-to-face classes. So hibaloon tama na sa end ni schools division superintendent Ma'am Gladys Amelin Sales, Bombodan, sukun pati ang mga manunudlo nila Bombodan, By the way, Bomboan, daw mo sa ilo na si Ma'am Salis sa Himamaylan blato mo. Gani, no? Pero asang last time to, abis ang pag-check naton sa iya, wala pa man siyang order, Bombodan, no? But may report nga bato ko na may ara na order. Oo. Hambal niya to gani. Pamangkuton talang ang magabulo sa iya. Oo, yes, no? Kaya hambal niya to gani last time Bombodan sa ato. Naman natin siya ya, open man lang na ya. Sila, trained man na sila ya mo, kundiin kaya ya i-assign, why man na sa ilaya sang problema, Bombodan, anywhere, hambal niya, no? Bombodan, pamatian tabala ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Buwan kita, may post holiday season for the next 2 weeks. That will Spice Nation 1, Omicron variant. The good mayor being decided to... Okay. So meaning, guys, after 2 weeks, dira naman ma-assess si what kung okay nga ibalik ang face-to-face classes, ang limited. Yes. Ano siya, panalagan ka kung sustain ka or ma-maintain ka ang involved yet or manapos. Vice, di ba so far, ang alangilan, amo pa malang ning nag-limited, no? Face-to-face. Basta mo ni so far, subong Vice ang decision. And may iban pa supposedly, Vice, no? Nga mga colleges nga nag-apply para sa face-to-face. Correct. Vice, anong imo, Vice, nga like, mensahe bala subong kay because ng threats ang Omicron, although, wala pa man diya sa aton dito na sa may Metro Manila, pero ano lang gusto mo panumdum Vice sa mga pumuluyo? Hindi kita magsalig, hindi kita mag-take cancel. Ma-recommend ka mo Vice ang border closure o wala man nga para hindi kita masudlan? Wala pa man? Kung sa national government mo buwan, notice ko pala ining aton may case, diba? Isa. Nag-ayo na. Dapat hindi mo na pag-release Hindi ka discharge kung wala pa kang kagwa ang ilan ng genome sequence ni. Kaya lumi sila sa high-risk ng mga countries, after 10 days, kaya wala na symptoms, pagwaon mo, then pag wa sa genome results, Omicron, pangitaon mo naman kung isolate. Anong attitude, kundi, what if yung career ko sa karon? Kundi naglak ka, nagbalik ka sa puno o sa zero, kuwan na yan, solicited advice sa aton national government. Pero kung kita de-revise, wala pa man, hindi pa man kita mangudal, no? Kay alert level 2, kita wala man sa guidelines. Okay, Bomboan. Bombodan, no, nabatihan naton si Vice Mayor Elcid Familiaran, tiya mula ng iya punto, bala Bombodan. Kundi ang kaso sang Omicron, diriya sa aton, niya fully recovered na to siya, nabuyan siya. Ugaling
Di syempre, why pa to yung nagwa ang resulta ya sa Genome Center, no? Pagwa sang resulta, positive siya gali, although nag-ayo na siya. So, diri na siya sa aton sa Bacolod. Pero why pa to kamawana? Amo nang ginasinggitan ni Vice Mayor Elsie Familiaran sa national government. Oo. Tani, antes ninyo i-release ang isa ka ROF nga gin-quarantine, kagin swab test, paabot anay ang resulta sa Genome Center kung bala anong klase isang COVID ini. Parang hindi na magsulit-sulit nga pag-abot diri sala naman kita kay nag-abot ang result gikan sa Genome Center, nagpositive. Ti kundi nagtuga na sa sang kakugmat sa mga pumuluyo. Ti kapin pagid kun ang pagbalita sobra-sobra man nga inabalang daw halos makabuhi man sa patay. Likawan ta na taning daw makabuhi sa patay bala nga pagbalita. Masiri kita nga nakasulod na ang Omicron variant sa COVID-19 sa Bacolod. Kundi kulbaan ang mga tao, imagine mo na nakasulod ang Omicron variant. Ang nakasulod ya atong ROF. Ang nakasulod ya sa Bacolod. Ato yung positibo to nga nakasulod sa Bacolod. Pero ang Omicron variant sang COVID nga adto dito nga ara sa resulta sa atong ROF, wala na to ya. Kaya ulihin na yan nag-abot ang resulta, ayaw na yang pasyente. Doon ka ngay balang napatay ng kabayo sa pag-abot sang kumpay. So, ubot silingon nga, napatay na to ya ang Omicron variant sa mag-abot diri ang carrier. So, ano pa ang i-carry niya? Paano ta makasiling nga nakasulod sa Bacolod ang Omicron variant sang COVID? Hindi ba? Yes. So, amo na nga ginatag sang syudad sa Bacolod nga sa mag-abot niring ROF, returning overseas Filipino, ulihin lang nag-abot ng resulta sa genome, ulihin na to as in, why na to irrelevant na to bumbuan, irrelevant na to, kay nag-abot niya nga siya, positive ka sa COVID, kag Omicron, pero ano mo pa na kayo nag-ayaw ng tao? Oo, nag-ayo na sa. That's why 7 days naman lang subong Bombodan ang quarantine niya together sa iyang wife. 7 days naman lang. Kay ang wife gani, why manalatnan mo. Kay tungod nga ang threshold, bala, nubo naman lang. Kay nag-ayo na siya, no? Although sa sulod sa 90 days, pwede ka na mag-positive. Anyway, amo na mga effects sa aton Bombodan sang Omicron variant naman subong. No, subong nga 2022, medyo hugot-hugot. It could be matabo na siya. Pero as of now, sa mga seaport airports, wala pa sa aton. Amo lang na suspension sa limited nga face-to-face classes. Supposedly, may mga colleges, universities nga nag-apply pa tani Bombodan nga subong nga January maka face-to-face classes. Kaya di ba nagkanay-kanay ang kaso. Pero, cancel anay. Wala na anay. Suspend na anay subong. Tungod ini sang kaso sang Omicron nga nagapanalasa dito iya sa may Metro Manila. Pero ang DepEd province do naga-contemplate pa subong nga daw i-expand nila ang limited face-to-face classes? Amo gani Bombodan. No, pero relax lang anay, no? Kung sa akon niya bumbuan, hindi ta pagpiliton ang mga bagay nga hindi pa pwede, no? Kulaton ta ang tama nga timing. Bisan sa makina sang salakyan may timing na mo nga kinahanglan insakto ang timing niya. Nga kung hindi mag-insakto ang timing, kinaguba ang mga makina mo na. Timing, no? So kung hindi pa tama ang timing subong, kung nga balang baga sa tinigang, kung sa tinigang? Lagdos. Kung hindi pa gani naluto kag lagdos pa siya, hindi atanay pagsukadon. Kay hindi taman agyapon mapuslan. Ti kun ang aton nga pag-away sa pandemic nga ini, coronavirus, lagdos paniway pa ya nagsiling nga naubos na sila kanamatay ang ining virus. Ti kun pilito naton karon basi may nulsol kita sa ulihi. Amo gani. Amo nang siling ko gani bumbuan kagapon sa interview sa kay Vice Mayor Elsie Familiaran, siling ko nga although nga kung mag-positive kita, hindi man ginatanan nga nagpositive sa COVID symptomatic or ICU kay kadamo man nga nagaayo man lang siya kusa way naman lang ginabulong o galing ang hasol blang nga tugakon niya nga kung magsiling nga 200 kabilog or 1,000 ang nagpositibo sa Bacolod pero inatanan abi butang ta asymptomatic sa gyapon ang record sa DOH 1,000 ginayaway niya magsiling niya nga
nga 1,000 hindi talang record kaya symptomatic man. Ti kung may 1,000 nga record, ano ang matabo sila? Anong implikasyon? Kung may 1,000 nga kaso sa siyudad sa Bacolod in one single day, ti kung di masaka naman kita sa level 3. Oo. Di pagsaka sa level 3, anong matabo? Ti kung di, limitado naman gihuta. Oo, amo na siya. Oo. Yes. Bombo Dan, so far, hamo ina ang update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat kid Bumbuan Sindol Sorilia. Ang punto ta diri ang hustle. No? Mailang ko nang kilala ko kay masilensyo niya. Walang hustle. No? Ang hustle nga pagkatugahon kung magsaka naman ang numero sang COVID positive diri sa siyudad sa Bacolod. Nga amo nang explanation or ang aton nga pag-explikar kagahapon upod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga kung magsaka ang kaso sang COVID, bisan magsiling pa kita nga asymptomatic initanan, kay kung mo nagsaka ang numero, definitely ang national IATF, i-consider niya nga increase gidya mo. Hindi niya magsiling niya nga asymptomatic siya. Asymptomatic ang nga kalabanan nga kaso sa Bacolod. Okay lang, i-maintain talang yapon nga level 2. Hindi. Ipasaka gini kita yapon sa level 3. Oh, ti kung ipasaka sa level 3, hala, balik naman kita to sa inang masuksok naman kita face shield. Why naman sang gathering, why naman grabe ang may implementation naman sa mga curfew hour. Ang mga nag-umpisa na subong nga mga negosyo nga nagbalalik na, ang pagbalik sigla sa mga kalan-an sa tagsa kagabi, di makwa naman liwat ido, mahimo naman sa liwat nga Biyernes Santo. Kay temporaryo anay nga i-close naman kay hasta na lang sa alas 10 sa gabi ang aktibidad naton. Kung magbalik naman kita sa level 3. Nga sa diin, amo nang ginalikawan naton, kag wala sang local government unit nga hindi magkagusto nga likawan ina. Kay tungod nga kung matabo nga liwat kita ipatuman sa mga madamo nga restrictions, kag aton nga mga aktibidad ginalimitahan, liwat naman nga mag-uyoy ang aton nga ekonomiya, liwat naman nga magabatyag ang aton nga business sector, liwat naman nga magabatyag ang aton nga mga workers nga nadulaan sa trabaho tungod sa pandemya, nga subaw nakaamat-amat na sila balik kung tani sila trabaho. Amo nang matabo dira. That's why nga dapat ang aton nga gobyerno mangin id-id sa pag-monitor sang posible nga mga carriers sang virus. Kaangay sa Omicron variant sang virus, nga ma-identify man na naton kung sino ang mga most probable, most possible nga carrier. Kag ang most possible carrier, amo yatong mga kultura naton nga nagaubra banwa sa iban nga mga kapungsuran. Ang mga kultura naton nga mga OFWs, kag ini mga kultura naton nga ROF, returning Filipinos, ini nagpululi diri sa aton gikan sa iban nga mga kapungsuran. Amo na sila ang pinaka ginalantaw naton nga mangin carrier. Mangin carrier. Pero hindi man naton pwede ni sila nga hindi pagpapulion kung nakaschedule na sila magpuli kag kinamatarong man nila magpuli. Kay kumo nga hindi man naton sila pwede nga punggan sa pagbalik nila sa pungsod Pilipinas, ang ato nimuon kinanglan sa airport pa lang, sugato na ini, kag ibutang sa kwarantina, para ito ginahimo sa una, ibutang sa kwarantina, sa pilada kadlo, abi, 7 or 10 days, nga siguruhon gid nga antes makagwa sa quarantine facility, negatibo na siya. Wala na sang virus sa iyang lawas nga makalalaton.
Ti galing subong lang kita nag-react. Subong lang nag-react ang gobyerno kag nag-id-id kag si Presidente Duterte nagmando sa PNP nga ang mga hotel nga ginagamit bilang quarantine facility pagabutangan sa mga pulis nga magabantay para sigurado nga ang mga gina-quarantine hindi magkagwa. Kay ang isa sa nangin leksyon naton banwa nga makabig naton nga may aras ang kapabayaan nga natabo. Amo ning kaso ni sino ni Gwyneth Chua. No Chua no? Ni Miss Poblasyon. Amo ni siya nga tawag Miss Poblasyon. Si Chua. Nga sa diin apisar pa mga kabyanan nga aras siya sa quarantine status. Nakagwa ka nakipagparty-party patuya sa mga kabyanan niya to kag naglagaw pa sa kundiin-diin. Nakalaton ini siya banwa sang nakatuga ini siya sang paglaton do sang nasambit niya nga virus sa ibang pagid niya nga nangin nakasalamuha. Di subugo ginpasakaan kaso. Kag kun ini ginpasakaan kaso ining si Chua, ang nobyo niya dalahig man kay utro man to. Ambot kung ano yang daw hindi gin makahulat. Nakahulat ka mo tinuig nga. Why magkitanayan na nga. Ari na nakaabot, hindi gin makahulat kay sugaton gid dito sa hotel kay maparty-party gid. Ang ginikanan utro man kung sabo man kag 5 ka staff sang hotel. Ginpasakaan na subong sang kaso. Kabay pa nga ang pagpasaka sang kaso sang gobyerno may mihura. May mihura nga magapanabat gid sila sang ila ginimo nga makonsider gini naton nga krimen mo ang ila ginimo daw sa ano bala nga tungod sa imo nga negligence posible ba si makapatay ka sa tawo hinali ko nang na-infect mo to may comorbidity kay napatay ti sinong basulo naton karon sa iya kamatayon kundi ikaw kay ikaw ang nag-inflict sang nasambit yang virus sa lawas sa isa katawo. So may aragin niya sang criminal liability nga dapat magapangatubangon. O galing kay basi balakon grabe ka daan nga koneksyon niya sini. Basi balakon igo na lang tiya nga makamulalong na kuana libre naman liwat kag wa isang may penalidad nga ginpatuman sa tanan nga mga tawo nga nangin involvado sa siniya nga kaso. Nanginhalog kita. Di karon bangod sini ara ang aton gobyerno reactionary permi. Maria kita ka mag-ibwal kung tapos na. No, tapos na. Ano mo pa kay nakalupok na? Tani sang wala pa kalupok, ginpunggan mo nga makapalupok. Di tapos na lupok mo pa pagkaran-karam. Ya punggan tadi hindi magpalupok. Tapos na. Tapos na ang boxing. So ini nangin leksyon, kag mangin leksyon naton diri sa mga local government units. Ang ining natabo sa Metro Manila. Subong banwa, halos ang tanan nga mga pila na ka mga kaprobinsyanan subong sa NCR ang ginbalik sa level 3. Metro Manila level 3. Bangod sang paglapta sang pagliwat naman nga pag-ibwal sa kadamuon sa numero. Di nagbalik naman sila sa puno. Kabay pa nga diri sa syudad sa Bacolod, mangin-id kita. Hindi man siguro makabig naton nga overacting. Kung temporaryo anay nga hindi nang yanay pag-ipatuman ang limited face-to-face nga klase or ang mga social gatherings nga naga-involbar sang madamo nga mga katawhan kag ang liwat nga pagpatuman, idin nga pagpatuman sang social distancing. Kay alang-alang karon banwa, nga amo pa pag-ibwal naton, kung ara na, ang kawatan sa Puluyan, ang kawatan la, no? Nga gaplano na mga awat sa Puluyan, kung wala pa ya makasulod sa imo nga Puluyan, manangka ka na, nga daan, kaya kung hindi ka makapanang kag nakasulod ng kawatan, basi marimalaso ka, basi hindi lang
Hindi lang niya pagkabutang mong kuhaon sa sunod balay, pati imo kabuhi kuhaon niya. Amo na ang rason kung nga ang tagsa ka mga puluyan, may mga kandado, may mga trangka, may mga lock ang pertahan, kaya ang mga bintana, nga ang amuning design sang puluyan. No? Nga ang amuning design sang puluyan. Ini tungod banwa, na antisipar sang tagiya sang balay, nga kung hindi pagbutangan sang trangka, sang lock ang puluyan, sudlon sang kawatan. So, amo ning ginatawag nga precautionary measure. Precautionary measure para hindi makasulod ang kawatan o kung anuman nga kriminal nga amo nang mangintunaan nga madula ang imo nga kabuhi kag pagkabutang. Kaya i-consider taman nga ining coronavirus kaangay sang kawatan. No, kaangay sang kawatan. Gusto naton nga hindi makasulod sa syudad sa Bacolod. Kaya hindi naton gusto nga makasulod. Anong himuon ta? Hindi ayon taman magpangtrangka sa aton nga ganhaan sa syudad sa Bacolod samtang wala pa nakaabot ang kawatan nga coronavirus. Dapat man lang ka na kita nga daan maniguro kita, manginsigurista. Kung kaisa may araman malain nga paggamit sa sinitinaga nga sigurista, may mga malain nga implikasyon man, depende sa paggamit. May arayang malain siya nga tao kay tungod sigurista siya. Ginamulay naton niya, sigurista ina nga klase sang tao si Kim. Example lang na. Di kundi suya kita nga sigurista, grabe na giniyo. Pero sa subong, ang terminolohiya nga gamiton naton sa sinipagkontra sa coronavirus, mangin sigurista kita. At least ini nga pagkasigurista sa positibo nga perspektibo gingamit. Mangin sigurista kita banwa, syudad sa Bacolod, mangin sigurista kita, probinsya sa Negros Occidental. Kaya mas maayo na lang ang mangin sigurista kita nga hindi makasulod ang Omicron variant sang COVID-19 kaysa magginulso na lang kita sa ulihi, malumpiga, kay mabalik naman kita sa square one. 9 minutos banwa nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto, may kaangot nga balita si Bombo Franz Andrew Burgos banwa. Yan nga may kantanan sa limited face-to-face nga classes. Kay samtang ang syudad sa Bacolod, ginpauntat anay ang limited face-to-face classes, ang DepEd province, yan doon nag-contemplate subong basi wala pa sila yung nakabugtaw sa realidad nga doon amat-amat naman kita ginatake sa COVID-19. Then nag-contemplate sila nga i-expand ang ilang pagpatuman sa face-to-face, limited face-to-face classes. Do pasanjugon pagid pala pasangkaron pagid. Paano ini mangin posible? No, kay sa subong gani bagulang ginambal ko nga mangin sigurista. Mangin sigurista kita, no? Sige. Unahon tali siguro anay, no, kay para nga konektado. Una i-standby lang anay sa kay Bombo Dennis Rubica. Unahon talang anay si Bombo Franz Andrew Burgos, no? Kay ang report nga expansion sang limited face-to-face classes, ang ginatutukan naman niya karon sang DepEd province of Negros Occidental. Siling ko basi wala pa nakamulalong ang DepEd province nga nagsaka naman liwat sa buong kaso sang COVID-19. No? Ang syudad sa Bacolod yan nakamulalong na. Yeah, that's why nga untaton anay ang limited face-to-face classes. Di kon ipatuman yung expansion pagin sa province, basi mauuyoy ang probinsya kung magdamo o angkon kita sang local transmission lahaw. Sige, palapon tanan ni Bombo Franz sa nasot pagin yung mga inadlaw kung ano mangin update, no? Pero sa subong daw maning ilang plano ang expansion sang limited face-to-face classes. Yari ang report, Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo, dahil di subong ni, no, aton maningin na kuhaan min sa bahay ng
mga manunod doon, no? Especially sa bayan ng Department of Education. Kung nananibla po po ng sitwasyon subong sa sininga kaibigan, kasi kita niya, kung ito bakit sa sininga pandemic. So, pinagbabahan sa bayan sa Department of Education, dito sa nag-Occidentala, may posible na kung ng mga expansions, no? Especially sa mga eskwelahan. Kaya ang posibilidad sila po po na both silingon sila dahil sila madugangan ang numbers ng schools. So, kung ang numero sa mga estudyante, kung makasulod sa mga bulutuan, ginagalaw ng natatutunan kung ano ang nakasang sitwasyon sa doon, ay doon sila damog yung mga nagapanghamsat. Bala sa ato, ang Omicron variant, doon nagatuhaw po po natin, dugang pag isang spokesperson o kung PIO sa Negros Occidental, ginagulatan nila sa ligagulan ng desisyon sa central office mo, no? Kaya especially dahil sa paglabay ito ni Bagyo Odette, dito damos pilahan mo muna nga extend o kung nakalaguba, bala, no? Kung apektado sa nasilinin na Bagyo ng Odette mo muna, kaya mo pala, no? Hindi pa nila tumod, bala, kung sila man ka mga ispila ng possible being madugang sa nasilinin nga face-to-face class, no? Kung ang planong expansion sa the Negros Occidental. So siling ni Sir Ian Arnold Arnaiz kung mo dahil yung ina-prioritize nila tani kung madayon, no? Kung may posibilidad mo dahil amo ni ang kinder to grade 3 level bala, no? Kung sila kita kinder to mga dagan 5 years old and 9 years old pa sa mo dahil yung mga pangitaron, kung mo lang ginatugod pa kung saan, kung ano man ko lang plano, kaya ginaulat ka ni ang decision sa central office, kung good to go na wala po dahil o kung makapatigan sa expansion, o kung makaduga pag isa sila ka mga grade levels, not only for kinder ka grade 3, but also on senior high school bumudan, which is very sa mga susunod sa Bacolod, isa na inikas silahan, kaya muli ang alagila na sa high school, no? Kasi sa pati doon natapos, matunida nga pilot run, no? Sa nga face-to-face class, but bumudan, sige na hulat pagigni, no? Ang desisyon ng central office, kaya base wala bumudan, ang kagmadugangan, pag ito lang sila ka mga grade levels, no? May labot sa mga grade levels na nalinsunar natin, kasi kung mag-okay sitwasyon, pag maglubo ang kaso natin sa probinsya at siyudad, dahil mismo sa Western Visayas, kay Sagaring Bumudan na si Omicron, no? Nagtabwa si Omicron sa ato si Bumudan. Pero ginagulat pa man. Bumbo Andro. Yes, Bumudan. Ti amo ning siling ko blabag ulang, samtang ang Bacolod ya nagkuha na sila mo desisyon na yang i-cancel anay or i-suspend anay ang pagpatuman sa limited face-to-face classes tungod yan siling Omicron. Ang probinsya daw ara pa sa plano nga expansion sa limited. Yan, ibubudan. Pero amo nito budan ng ilang sa nagliligan ng mga pananaw man nila. Kaya may mga future plans na sila within this year. Ang 2022 nila bumudan o kung ang academic year 2022 to 2023. No? So, base pa lang bala bumudan kung mga ano sila, may mga tugang sabi ng mga direktiba man. So, hindi pa ginsudan ma-finalize bala, no? Ay do kadamo pag sa mga circumstansya bumudan, no? Damo pa ay mga posibilidad sabi nga magtabo ding nga mga problema based sa Pero kung sa bagay, kung ang limited face-to-face classes ang aton nga paghambalan, kung sa probinsya kung sa mga eskwelahan nga ara man sa kabukiran daw man niya siguro sang kulba ini sa bahin sang way man siguro sang kulba sa bahin sang infection sang COVID kay adto man niya sa kabukiran. Correct, good. Kaya mo na bala bulan din sa sitwasyon sa Bacolod, mo to Langilan. Kaya Langilan na ang barangay Langilan do naka-zero cases na nasladaan for a minimum no? Ang Alangilan amo nang rason nga ang una nga ginhimo nga pilot school. Amo ni ang Alangilan kay imaginable sa ato na niya sa nabukid ya ang Alangilan nga eskwelahan nakakadto ka na dira nga may kwan pa na mo anti-highway mapataklad ka pa na paibabaw. Yes. Ako gid mo dan, no? Tubong do ka gid bala, no? Hindi pa gid naton bala mabuyluha siya nga actually ang pila sa aton dan mo na do ready na bala. Igaling tarik kay 2022 kita dire do may mga
posibilidad kaya bubusan nga matraktar mo lang nga ang plano para sa siling ito eh. Oo. Galingan mo na nato, hindi pa nato wala bubusan marigo ang tanan, no? Aha. Especially ang Actually, ang Bobo France, actually, ang probinsya, ilan niya nga na planuhan na ang ining plano ni nilang expansion sa nga kwan pa nimo as early as December amo na ning ilang nga plano because nga ang trend bala ang trending nagapakita nga nagnubo na gid kayo ang kaso mo. Imagine mo na from linibo nga kaso kada adlaw naglabot na lang kita sa ang Bacolod gani nag single digit na lang. Ang probinsya double digit. Nagsado na gid kanubo ang kaso. That's why nga as early as December ginanticipate niya naton tanan nga manginormal na ang tanan sa pagtungtong sang 2022. Grabe na ganin pag hinugyaw naton kag pag party-party kay nag-level 2 na lang kita kag napanugutan ng mass gathering. O galing kay sa sining panibago nga development subong. Do basi liwat nga magpangduha-duha ining deep in the province of Negros Occidental. Nga mo gid mo mudan no ti-update na. Base ba na mo mudan magbagong ilaman nga direktiba na tuhoy sa pangapamahaw dinhi Omicron. So, bantayan ka gina, no? Diba si Balang Lamudan na sikaron na nato liwat, no? Ang himahin sa DepEd Negros Occidental. Kung ano na ning ilang update na tungkol sa plano na expansion. Kaya sa libong mudan ti ang province na kalapadaan sa area. So, kung magpatigayan sa expansion, diba sila pinakamang eskilahan na kaga ay estudyante, libong mudan ang posibleng makabalik na sa eskilahan. Pero hindi na dapat na kumpiyansahan, no? Kaya samtang nagalakatan na mga nagdabumudanti, nagaliwat man ang sitwasyon o kung ang lakat ng mga kaso, no? So, isa na siling infection sa COVID-19 bumudan. Aha. Yes, bumudan may dugan rin nga payag ang PIO ng DepEd Division of Negros Occidental niya si Ian Arnold Arnay. Okay. At nakulit na bulig ang inyong port transit. Okay, medyo lain ang quandary, no? Anyway, ang amo ni ang i-follow up ni siguro buwas or dason yung mga inadlaw Bumbo France. Yes. Kay mahimo ang statement ni Mr. Ian Arnold Arnaiz basi magalain sa dason nga mga inadlaw. Amo gani po budati para i-update gila nato, no? Kay para sa ato mga makauturan di nga nagahulat din. Especially sa mga ginikanan, malabong budan, amo ginadaan ang ginabantayan man sa kadaman sa ato, no? Kung makabalik na sa face-to-face class. So, di ba, boss nga daw, diba, si malabong budan, may mga baton sa direktiba kag, mga instructions, no? Sa idalong sa DepEd Division sa Negros Occidental na tuhoy sa sining plano, expansion, o kung nang pagpursige na sa face-to-face class sa budan. Pero magaliwat ding ilang statement, no, kung tanaw naton kay ang kaso nagasaka, remember Bumbo France sa pagkatapos gid sang tuig 2021, no, nagsaka ang kaso nag 2,000, nag 3,000 hasta nga nag 4,000. Ti kagapon nga reporting, no, kagapon nga report sang DOH kay baloka kung pila na ang kaso. Sobra na 5,000 sa isa lang kadlaw. Correct. Yes, correct mo ba, no? Kung sa nagpapala, kaso sa Big Moves sa Pilipinas, no, nga binabantayan, isang nagligad. So, doon sila na lang. Subong negosyada naman bubutan nga nagsaka ang number. No? Pero, bantayan na kay base na bubutan balik naman kita balaw sa nagliligad ng mga kaso sa isang kadlaw, galapos mula tag 20 mil subra na, no? May highly transmissible ni kuno ang Omicron variant kaysa sa mga nagliligad ng mga variant na atong na-experiensyahan, no? Sa nga nasiling nga COVID-19. Pero kung sa kooperasyon sa tanan, kag kung magsunod ng kita sa mga simple nga pagsulundan sa gobyerno, basic na lang bumudan, makontrolar na naton. Kasi dapat magpabakuna na kita no? Kay para matauhay itatanan para ang paglaktas ng COVID, mapunggan mala bumudan, no? Kaya ang sitwasyon tubunaan sa nagligad ni ngayon adlaw, nagsilibra na kanaman sa tonsang pagbulat sa bagong sang tuig o pagsulod sa bagong tuig bumudan.
basing ka dahil sa ato niya may mga infection sa nasiling COVID-19, no? Kaangay sa nagtabo dito sa NCR, no, nga kilala ni Bubudang at Poblacion Girl, grabe itong kahalandan niya sa mga dituga matapos nag-reach o kung nag-lagyo sa Bubudang sa nasiling nga quarantine. Ito nga Bubudang, ibatayan na ni Boss, passing may update ang Defense Negros Occidental na tuhoy sa ilang plano man for the expansion sa mga face-to-face class sa mga eskwelahan kag pagtugang sa numero sa mga estudyante Bumbudan. Okay, sige, salamat gid Bombo Franz. Yes, Bumbudan, para sa bubuhanin sa authorities ni Bombo Franz Sandro Burgos para sa Mensang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Sandro Burgos. Report gikan sa DepEd Province of Negros Occidental. 22 minutos ang nakaligad sa tagna nga una. Diri sa aton nga pangalagad this time mga kabiyanan, kuha naman ang report ni Bombo Dennis Rubica. Hindi na niya may kangtanan, no, wala ni sang kangtanan sa COVID. Hindi may kangtanan naman sa bagyo nga si Odette, no, nga nagpanghalit man kaangay sa COVID-19. Kadamo gali nga mga limagid ka mga district hospital ang nakaangkon mga kabiyanan sang structural damages. No, kag sumuman ang bisan pa ang Paglaom Sports Complex nakaangkon man sang pila ka mga damage matapos nga ginlaslasan sang bagyong si Odette. Pero ang concern naton subong ang aton nga pagatutukan ang ining mga district hospital. Ano kadako ang damage nga ginatugas ang nasabit nga bagyo? Kag ano ang sitwasyon karon? Kaya labing importante niya mga district hospitals. Kay ang pasyente kada adlaw may nagasulod sa hospital mo. Kag subong kapin pagid subong yang nag-inulan-ulan naman nag-uson man tang kaso. Ti kadamo sa mga ginadala sa hospital. Ti limagid ka mga district hospitalo ang nagkala damage. Ang matabo sini kung daw hindi na magkumudar sa mga district hospital nga nagkala-damage, ang pasyente dito naman sa provincial hospital. Ang provincial hospital, gutok naman nga daan. Dugangan pa sa mga pasyente nga hindi na maakumudar sa pila ka mga district hospital. Nagdugang pag ang pagkagutok sini. This time ko na ito na report sa gikan sa provincial capital. Bombo Dennis Rubica, please come in. Bomo Daniel, based kung basa iya sa report na nagdangat sa aton sining Kapitolyo sa pag-assess no, sa mga structural damage sa pila ka mga vital infrastructure sa probinsya. Nalita nabi ni Bagyo Det, no? Particularmente southern part sa aton sining probinsya kaya nga northern part sa Bombo Dante wala man gid malitan sa lubos, no? So may 5 ka mga district hospital nga nagkasupra sa structural damage, no? Bombo Dan, no? Pero giklaro ni Provincial Administrator Atty. Fernando Diaz nga ni mga hospital still, no, operational Bombo Dan, no? Pwede gyapon sa makabaton sa pasyente, no? Like abi bumudan sa Himamaylan ni District Hospital nga sa karonti ang problema dito ang low voltage nga supply sa kuryente nga pinagatuga kuno sa pag malfunction sa pilaya ka mga hospital equipment. Ilang dormitory dira sa hospital damage gid, no? Hindi na kuno magamit sa mga staff dira. Sa Kabangkalan District Hospital mo datis daw ayasing dako nga damage sabi, no? Next ang Sipalay District Hospital ning Merceditas sa Montilla Hospital sa may syudad Sipalay, tibalaan tama Sipalay is worstly hit sa Typhoon Odette, no? May mga damage atop, nagkala-tukal, nagkala-tuklab, no? Pila pa ka bakin, no? Sa ospital, no? Nagkala damage man Bombo Dan, no? So sa sining 5 ka mga ospital ng Sipalay District Hospital mo dako-dako nga damage, no? Then ang Hinubaan District Hospital daw minor ni damage bumudan, no?
nga naangkon. Sa Teresita Provincial Hospital, no, sa may siyudad sa Silay, may damage man iya sining roofing. Ang kisami yan nagkalataltal man, no? Nagkalahulog bilang porsyon sa kisami dira, nagkalahulog, no? Kagapila ka mga bintana, no? Nga mga kristal dira kalaguba, no? Kag sa Valladolid District Hospital, ang porsyon to kuno sang operating room na ang atopya bala na tumbahan sang dako nga puno sang kahoy, ha? Bumudan ang manay nakatuga mas dako tong damage sa roofing area sa emergency portion, no, sa operating room portion niya sa Valladolid Hospital, no. Posin naton sa piaksiling damages still, no, operational ining mga hospital bundodan so pag kay subong kay daw jutay-jutay ang mga pasyente nga ginapandala iya sa siling mga hospital kit ikon from southern part ka pwede ka man makondar sa mga hospital ug problema, no. Kuno lang-alang pwede ka mamadala sa may Teresita Lopez Provincial Hospital sa may siyudad sang Silay. Ang daan kag sinatonti ining kilala nga paglaom sports complex sa Buda ang tunga nag cyber center na ang grandstand mo Buda harapan mo sa paglaom sports complex na ton. May dako nga porsyon, no, sa atop sa grandstand area sa paglaom sports complex ang na-damage, no. Kag may pilato ka mga steel nga haligi ang kuana na tuktukan na kag nagkalaklap na bumbudan. So mo ni karon na sa kay Attorney Diaz nga kuan nila demolish na lang ining portion, no, roofing portion sa grandstand sa may paglaom sports complex Bombodan, no, kay kadelikado na kay sa dalam Bombodan nga area. May ara pa dira nga area kon kwarto nga ginagamit sang nulitsimo magluwas sa ilato yang pila ka mga area sa may cyber center, ha. So gapos inisang threat na sa mga estudyante, mga teachers dira iya sa may paglaom sports complex. So muna plano lang nga i-demolish na dira portion nga daw hindi giblaya kung makahatag sa katalagman sa mga tao, i-demolish na lang ini bumbuda. Pero wala pa sang sinasabi ng assessment o kon in terms of monetary kung pila ang damages na sining natugas sa mga ospital bumudan. Katuligli ining pila naton diri ka ospital insured manimo no, sang GSIS. Bumudan, no? Like ang aton nga mga vehicle, mga equipment, property, building, no? May insured ni sang government service insurance system ko niya GSIS Bumudan. So muna ko ginapadalaan sa team sang probinsya, i-assess na kung paano pang-repair ni mga damages, no? Sa aton siling mga 5 ka mga district hospital especially, no, southern part sang aton siniya nga probinsya Bombo Daniel. Pamatian ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Ang problem sa buong is that ang hospital staff are experiencing low voltage supply ng power from Noseco, causing a lot of damage sa aton ng mga equipment, no, which prompted us na to direct them to operate ang ilang genset so that ang power supply ma-stabilize naton for all the medical equipment naton to operate normally and proper. Sa Himamayla na siya. Himamayla ang report nga may amo sila. For Kabangkalan, I don't have such report from Dr. Pabilio, whom I met yesterday. Si Palay has suffered major structural damage, so ginapa
adtuan naton sa GSIS, no, for ang ilang adjuster makadto so that the appraisal can be made and that repairs can be done at the soonest time possible. Take over man sa GSIS. Mga roofing, ibang parts ng aton ng hospital doon na compromise with sa weather, no, sa elements. May ara man damage, kung nalikiti, daan, naging man na siya ng hospital to health center pa na siya nga daan. But hindi gid man siya as bad as si Palay. Si Palay gid diyan po na natamaan. Teresita Landon is also damaged in terms of roofing. May damage man siya sa mga iyang mga kisame nga nagkaladagdag because of the strong winds that were brought by Odette, no. So all these things daw gina-atipan naton. Reports are still coming in. For example, ang gina-check na to ang condition sa paglaom complex, no, ang grandstand. I already requested the engineering department to conduct, no, immediate operations on demolition kado lain na gid ang situation niya before something bad happens, no. May ang iya roofing, ang iya rafters do compromised, so kinahanglan naton for the safety of everybody, kailangan natin himuson ng certain portions kung roofing. Ang atong budget na dagdagan man sa sa kadako nga kahoy ang iyang operating room. So yun na pag-prepare ta ang program of works, proposed budget for these hospitals, no. Ang Himamaylan naguba na gid ang ilang aside sa low power, may ara sila issues on ang ilang dormitory, hindi na gid matulugan, so they're asking us to look into it and to send a repair crew at the soonest time possible. Sa subong na umbrata ang assessment and proposals will come in hopefully at the soonest time possible. Bumada naman to si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Po sa peksil sila kon sa mga damages in the hospital still operational, no, as ginpasalig ni Attorney Refrando Diaz Bamboda, no. Next guro ti pang-check ta sa mga taytay, na kung may mga taytay, mga dala naman nagkala damage kati labot si hangin, may baha mamudan mo, palay, inubaan, kawayan, ilog, kabangkalan, na. So going pa man ikaw ng pag-assess sa mga damages tumera gidman, no, sining mga iban pagid nga mga infrastructure, no, diri sa southern part sang probinsya sa Negros Occidental. Bombo Daniel. Manapilaton ka mga update report gikan sa Kapitulo Provincial ay ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 35 minuto sa nakaligad sa tagnang launa. Ginakulabos kita banwasang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Uptanay na magitabwas, upod gyapon sinyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang oral
disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal